Para sa bakterya nga tinluan ng sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Balubala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 8 sa aga. Welcome na mga kabilan sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines. Subong adlaw naman kita iya sang Domingo, no? Petsa kadasig lang sa mga inadlaw ta. Petsa 9 na kita sa bulan sang Enero tuig 2022. Kag amo ini siya ang ikaduha nga Domingo sa bulan sang Enero sa mga kauturan ta, no? So sa liwat, welcome gid sa aton iya nga palatuntunan diri gid lamang sa Good Morning Philippines sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So pila naman iya ka mga tupiko ang amo niya ginhanda para sa inyo, para sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa subong iya nga aga sa anong mga regapangunang mga balita kag tupiko nga aton iya nga diskusyonan diri sa aton iya palatuntunan. Okay, gira nga ito niya nga tiyempo, no? Pero di tapaktan, dugay-dugay, nagatulo ang aton iya nga kalibutan, no? So, sa subong nga Domingo, diri sa aton nga paratuntunan sa Good Morning Philippines, kami ang inyong mga alagad. Bombo Franz, Andrew Borgos. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilia. Good morning, Bombo Andrew! Yes, Bombo Ann, good morning, no? Kag kita naman liwat subong ang mag-off the night sa sining edisyon sang Good Morning Philippines, no? Kadasig lang bumuanti, kadwa na kita nga Domingo sang January. So ito makiwat naman kitang magabulag naman kita sa bulan sang Enero, no? But Bomboan, no? And speaking of that, subong atong makoturan do paliwaliwa man subong, no? Kay kita sa alert level 2 subong Bomboan. Kag ang kalabanan sa aton subong ti do nagahalong gid, no? Kay do gakabalaka man ng kada isa sa aton Bomboan, base bla magliwat na mading aton diri nga sitwasyon o kun ang aton nga mga restrictions natuhoy sa pagbantay, no? Kung pagtapna man naton kontra sa COVID-19. Ang COVID-19 subong Bomboan do hindi gid masagang subong Andrew, correct na Bombo Andrew. By the way, baw kadamo sa mga patalang diskusyonan ta na dugay-dugay diri sa aton iya nga pagpangaragan. Pero sa subong iya nga palatuntunan naton sa Good Morning Philippines, ano ba mga nakahilira nga mga tupiko nga aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga diri sa aton nga pagpangaraga diri sa aton iya nga palatuntunan. Bombo Andrew, una luyag man naton mahibaluan diri sa aton nga palatuntunan. Anong pinaka-latest nga sitwasyon dito sa Amerika, especially ining snowstorm, no? Grabe. So, duway unta
ta, Dugani no? Ang bumbuan. mga nagakalanabo sa pila ka mga estado, wala, may maulan isda, may mas snowstorm, may Grabe, mga ano no? pagid, ano pagid ang mga sitwasyon, Do mga- damo sang kaso sang Oo. COVID, Serte, no? hindi magwanta to ya sa Amerika, no? Correct. So karon, no, mangina kaupod nato ng aton iyang bombo correspondent sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, si Ma'am Ayesha Verayo, no, sa direkta iya sa New York. Okay, yes, Bomboan, no? Kag sa dugang paginaton nga mga topics for today, invite makita Bomboan from the sector sa gobyerno, no? Kaupo naton karon ang Department of Agriculture Regional Office 6, no? Paagi sa kay Sir Albert Barogo, ang Regional Technical Director for Operation, kag ang BFAR Bomboan nga OIC sa BFAR Provincial Fishery Office Negros Occidental nga si Ma'am Maria Jill Abito Bomboan. I-check na naton ang latest, no, sa ilan nga mga informations regarding Bomboan sa damages nga cost ni Typhoon Odette. As of now, Yes. Bomboan, duhay pagidya kita gyapon natapos sa after ni Odette, no, to dari na kita sa 2022 January, but ang pag-isip pala Bomboan sa affected kag ang possible nga mga projects nga ginhatag Manila sa mga affected ni Typhoon Odette Bomboan. Yes, Kabantayan that's na naton, no? Kag dugang pagid Bomboan, no? Isa pagid nato kabisita sa buong aga. And speaking of Typhoon Odette man, so may mga kauturan magkita Bomboan nga do ang mas pilion pabla Bomboan magbulig sa ilang isig kapareho kaysa sa ilang ako galingon ti unahon pa nilang iban nga tawo kangay sang grupo sang walang iwanan alliance Bomboan kag ang volunteer coordinator nila kay si Sir Louis Peter Gamboa. Ato man siya kanang Bomboan makaupod kay nagahingyo man sila Bomboan kung sa gibla ang drop off bala sang mga donations kag ano pagid Bomboan mga possible pagid nga mga bulig kay sila to mismo Bomboan may nahibaluan naton Bomboan abi naton sa south lang gid ang dunataman miari pagid gali Bomboan sa may east na gabaen, no, sa aton nga province gito grabe man tong damage Bomboan cause of Typhoon Odette. So ibal-on na naton karon sa iya kag ang dugang pagid nga mga istorya, no, paagi sa ilan ni nga mga proyekto man nga maghanda magbulig sa isig kapareho Bomboan. Yes, that's right, no. And sa gihapon, no, sa aton iya nga mga kabombo karon maging kaupod man naton ang chapter administrator sang OIC Yes. sang Philippine Red Cross diriya sa aton sa Negros Occidental sa siyudad sa Bacolod, si Ma'am Rita Benita Mirasol, Bombo Andrew, kahibaloon nato anong assessment sang Red Cross sang tinalikdan Yes. nito, especially no sining naagyan kita sang COVID-19 pandemic. Bombo Andrew, ang dugo ginakulang, Yes. no? So Kumugay din siya pagid Bomboan. kag speaking sang Bagyo Odette, subong ongoing ang relief operation nga ginapatigayon sang Red Cross, no, sang Philippine Red Cross sa may syudad sang Kabankalan. So ina ang aton iya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong iya nga aga drigid lamang sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo report sa first edition. Yes, Bomboan, no? So subong nga aga baluon na naton kay may do ka mga interesting sa mga topics naton subong. Yes. Bomboan supunan ta pagid ni karon sa nailigad Yes. nga Domingo. Oo. Ang atong mga katuran nga do nagahulat subong bala. Actually do kadamo to Bomboan nga way naton gina-cater bilang ilang nga mga Yes. gusto man bi ipapakot nga mga kapalaran sa sini nga tuig. Ti supunan ta na karon Bomboan sa bahay ni Madam Madam Tari, Tari. no? Mga damgo nyo karon pa-interpretar ta kay Madam Tari. Yes, no? mga damgo, no? Maka-tsempo Oo, kita diri sige. sa aton iya pag pangalagan Correct. sa subong iya nga aga. Pero by the way, sa mga kauturan tag sa mga kabombo ta, hindi subong niya kagapon do nagkinagkaag. Mayara ka mo na receive nga mga voice record nga nagahambal nga nagapakilala siya nga yara siya sa administration ni President Duterte. Tapos nagahambal siya mo Andrew nga nag-advise siya nga ma-lockdown, Okay. ano kita Ma-martial law? hindi ma-lockdown, may matipon sang pagkaon, ma-reserba sa mga pagkaon or mga groceries sila kay ma-lockdown, no? But deny ina, no, sa aton iya nga mga kauturan, no? And hindi ina siya matuod, no? Kinanglan we have to be aware gidya sa mga balita kag mga impormasyon. So Correct. kita diri, no, ang pinaka-latest sa aton syudad sa Bacolod, although nagtaas man gid ang aton iya nga kaso, pero ang pinaka-latest subong
alert level 2 kita. Yes, no? correct. Ang Bombo. alert level 3 nang ginahambal sang Corazon Locsin base na sa daily record. Pero ang announcement sang Department of Health kaya ang NIATF lang makahambal ko nung ato ni alert level. So we are under alert level 2. So magambal kita alert level 2. Why kita ginaklaro ta wala na sa mga lockdown, mga Correct. mo sina, no? And pero ga-restrict lang kita sa pinaka-latest sang magasulod riya sa aton sa ni Bombo Andrew halin sa Mga alert inbound. level 3. Yeah, okay, yes, mga inbound inbound travelers, travelers. From no? alert level 3 From din, no? alert level 3 or up padera, no? Pero kung alert level 2, waya sang problema. So Yes. amo na siya ang pinaka-latest sa aton iya nga mga kabombo. Yes, correct. Bombo anti subong daan. Kita diri sa province kag sa syudad. Nagapangaman lang kita bala, no? Kay isang sanot jotayan lang gid kita bomboan. But let's hope nga hindi kita diri malutsan kay kabudlay bomboan kung malutsan kita kag magsulod ri sa ato na nasa lingbing nga local transmission sang Omicron variant. Tanawon to naton bomboan sa may NCR subong record high naman ang ilang case dito, no? Do kadasig lang bala bomboan. Dugin pahuway lang kita isa ka bulan ang December to. Do ko sa dugin bonus ang to sa aton ng December. Yes. Post pagkasulod sa January 2022, gindugin kibot naman kita bomboan. Ay nga, ate mo ni ginahambal sa mga eksperto yang kung hindi kita maghalong kag sige kita tinipon-tipon. Yes. For sure may ara naman na sang ginatawag nga na siya gani. May ara gid na sang Upsurge or ano na? Oo, may surge gid na Yes. sang virus. So why gid magsala no sa ato Oo. niya nga mga kabombo. Sa ato niya nga mga kauturan, no? Hamakon mong pinaka-latest naman sa ato niya, the highest so far naman niya, Bacolod City, naka-record kapon, 37 ka mga Correct. kaso. Ang Negros 23, so 269 sa bugos nga Western Wow. Visayas. So balik naman siya sa damo. Damo Correct. naman yung kaso, kaya ang 37, medyo damo na sa aton, although before yata ginatos gid. Pero although sa Omicron variant, sa explanation Bombo Andrew, why kita yasang dapat nga kahangawaan man gid kita hindi gid siya kuno amo na abla ka bagsik kumpara mo sa Delta. O galing Dasig iya lang. transmission. Correct. So anong imo nga pambato sa lawas mo ti kun di mo pa bakuna ka. mo gid na, No? Bombo. Very important. Subong naga-booster shots na at least 3 months, pwede ka na makapa-booster. So, as much as possible, kiti available man na mo. Yes. Pwede ka man kapila anytime, no? Oh. So, available man na. So, pa-booster kita. Correct No? Tingwaan ta sa ato niya nga tagsa ka mga kaugalingon nga makapa-booster kita, Bombo Andrew. Yes, correct bomboan, no? Kay basi bala magabot pagid ang shampoo nga may 4th dose pagid. Oo. Kaya mo pa na ginatunan pagid bomboan. Yes. Kay actually ginsapol man ang ginasapol pa na no? Kay sa Israel ang pilato ka mga leaders nila bomboan naka 4th dose na sila. Oo. Pfizer tong ilang 4th dose. Oo. So both diri sa aton sa Pilipinas kabalo na makita nga medyo madasig man ang lakat sa vaccination diri sa aton nagalagas makita sa mga booster shots. May pila pa kita ka mga kautura nga wala pa nakabakunahan but purso gid dapat no ipurso gid na dapat bomboan nga mabakunahan sila. No, Yes. kag makapabakuna sila bomboan kay may mga plano na danang national government nga dako balang pribilehiyo para sa ato nga makutura nga fully vaccinated. Yeah. Kaya may sa possible nga paghatag sang cash aid no sa Oo. mga fully vaccinated families. But let's hope pombuan nga kung ano gid man di ba si palang bala amo na magpaili sa pinsa sa ato nga makuturan nga magpa-undergo na sang vaccination para safe kita tanan sa COVID-19 bomboan. Yes, no? So, amo gani, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, that is why sa aton iya nga pagpangalaga sa subong iyang aga, no? Diri sa Good Morning Philippines, ginaplastar ta ni sa inyo, kay diri nato nakita ang importansya sang vaccine, no? Correct. Siguro mga buhi na lang gid kita sinisang ara na yang COVID. Mo gid Pero bomboan. importante nga proteksyonan tang lawas ta kaugalingon. Yes. Ta kay diri sa syudad sa Bacolod nag 101.2% naman tayo nga fully vaccinated, Yes. ang mga fully vaccinated or nalabot iya sa target sang na vaccine, Oh. subot ang balon ara na ina no sa aton iya nga mga kabombo. So pwede gid no. So pwede gid kita kapabakuna, pwede ka pa booster kung kinahanglanon kay at least again kung nakapa-vaccine ka na nga fully vaccinated ka at least 3 months no. Amo Oo. pagid na pwede ka na iya makapa-booster, no? Yes. Sige, no? So, amo ini ang advice gid naton sa aton nga mga kauturan kay diri gid naton nakitaan Bombo Andrew kung ano iya ka-importante ang vaccine. Correct yan bomboan no kay isa pa daan ang booster shot daan subong amo na siya ang nagadugang pagit protection
Ti ang first and second dose na naton bomboan. Isa na pabla do amat-amat. Do mutong aton nga first gid nga cover against the COVID-19. So ti ang booster shot ti bomboan amo ni subong ang dugang pagid protection sa ato, no? Para ito kung sir pabla do ginapukaw liwat ang aton nga mga antibodies nga makakontra batok sa nasiling nga COVID-19 bomboan. So, subong ginamat-amat pa man lang bomboan ng priority group, no? Kung sino ang makabaton sang booster shot. Pero sa atong makuturan ang booster shot, one of the most important man ini nga part, no, sa aton nga vaccination bomboan. Ginalauman pa ina nga basi madugangan pagid. Pero sa atong makuturan tarang away pa na bakunahan, amat-amat na, no? Kaysa tang nagalakat ang panahon bomboan, kung saan ginalagas nato ng tiyempo naton, kaya kung magpadugay-dugay pa kamo basi mawadaan na kamo sang bakuna, no, kag kamo na lang gid mismo ang personal nga mabakal sini bomboan. Yes, that's right, no? So, sige no? So, sa mga kauturan ta, pagbukas tomorrow, may mga vaccination centers man kita nga bukas, no? So, pwede gid kita iya ka pa vaccine or pwede gid kita iya ka pa bakuna, no? Mapila ta kadamo mo Andrew, no? Sa mga malls, no? Bantay kita sa mga announcements and sa mga kabaranggayan na nagkakadto na ina siya. So, kinanglan taman lang iya nga pila, no, di ba? Correct. Makaparehistro kag magpila ka dira and then ma-schedule ka na for i-vaccine. Depende na sa reaction sa lawas mo, mayara nga inailanat, mayara ka pala ng kit, pero more or less 1 to 2 days okay na, no? Sang-sanga wala iya protection ang imo lawas or wala iya protection ang imo siniya nga kaugalingon. Correct. Magid bomboan, no? Kay di na tayo mag pamati-mati na kung ano dabing nga mga sala-sala nga impormasyon. Tiyan mo ginabala bomboan ang ga-trigger sa aton ng mga kauturan bing nga why pa bala kung saan pa why gid bala na tutukan o kung why gid bala bomboan na edukar gid kung ano ni ang benepisyo sa nasining nga mga bakuna. So mas mailang likawan na lang gid anay mga istorya bala nga si amo ni kay tapos sa bakuna na amo ni no. So hindi na natong pagpatihan, no? Ang ipinsaro na lang gid naton mabuligan nato ng atong pamilya, atong nga palibot, kag syempre nga atong kakagalingon bomboan. Kay kung once nga kita ang makabato na sang kumpleto nga dose ng bakuna, tanawab lang resulta bomboan, nangin mahapos sa tanan, no? Sa imo, sa akon, sa tanan. Nga mga fully vaccinated na bomboan, kaysa sa ikaw nga wala pa ya. Ito sa problema kagalingon mo ya. Ikaw na yung isolated kay kaya na bakuna, di tanan niya enjoy sa gwa, kay tanan niya fully vaccinated na. So wala ba lang dapat natuntun tanawon ang brighter side sa nga vaccine, amo na nga to nga tutukan, hindi ang mga laylay nga mga impormasyon bomboan. Mabudlay ang mobility mo sa ulihi kun ano na gani kun hindi ka iya makapabakuna, no? So amo nang aton iya nga paminsaron kay minilyo naman ka tawo sa bugos nga kalibutan ang nabakunahan. Okay, sige. No, so sa aton iya nga pagpangalagad sa subong iya nga agadri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Bombo Andrew, we are trying to contact, no, si Ma'am Ayesha Verayo, no? Si Ma'am Ayesha Verayo, isa ni sa Bombo correspondent naton, international correspondent, direkta iya mga kabinan sa New York. Sa aton yung mga kabombo. Kay grabe, nag-ulan naman to ya, nag-snow naman to. Kadagmol Bombo Andrew sang ano no, sang snow no. Portika, imagine bala tag 5 inches ang snow, no? Portika tag-as. So damol bomboan sa tupa. Damol sa tupa. Dumduman mo, last time we had an interview sa kay Mama Maricel Gamacorta, dito siya sa New Jersey, lapit naman na sa New York. So, pwerte man to ang winter storm, ang snow, pwerte man. So, hasta ang mga salakyan, nagkakatabunan na pagbugtaw nila, hindi na sila makakita. Kaya puro na lang snow. Puro puti-puti na. Puti. Malibot, puti na bomboan, no? So, mga sinyales na malabomboan nga, dodako ng changes sa lakad sa panahon sa aton. May mga nag-cause ini siya sa flight delays. Correct. Kag cancellation sa mga sa mga airports, flights, no? Oo. Nagpa-slow down gid sa traffic. Yes. Kag train service, no? So, although tay mga schools remained open,
Pero ang storm amo ni ang nagpaano man budayan man ang mga kabataan magpaeskwelahan, no. Correct. So ang ginatanaw ganin dito, no, sa aton nga mga kabombo, at least 5 inches ang iniblang kadamulon sang snow nga naga-surround sa city. So, amo na, grabe, no? So, that's why doon nakibot man sila. Kahit ito, amo ni delikado niya bumbuan, no? Delikado, especially sa mga motorista. Yes. No? Nagabiyahe kabe. Oo. Basta maabtangan na snowstorm, hindi mo makitaan ang kasugata mo sa dalan. So, amo na siya ang pinakadelikado, dira, no? So, dito ya sa US, actually, tood mo normal na itong snow sila, kada tuig yan, may experience nila yan. Pero do, hindi niya normal minimal, do ano lang nga snow, inablang normal lang siya, makalakat sila gyapon, makaabot sila makagwa, pero inablang kung may winter storm gid, inablang kung damul-damul gid yang nga snow. So that's why amo nang hindi normal nga natabo iya sa New York kag sa iban man nga mga estado sa Amerika, no, sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Dati sa aton iya nga mga Filipinos, mga kauturan nga mga Filipinos dito naga-share na sila sa ilang nga social media, Bombo Andrew, nga amo ning ila experience pagbugtaw nila, porte nakadagmol ni isang snow nga ini, Bombo Andrew? Yes, amo gani bumbuan, no? Kay do hindi na siya bala normal sa nagligad ng mga Tinoy kung ikumparar mo sa buong bumbuan kung ano ning tsura sa snowstorm. Kay kung base may makita nang kita bubuan ng mga videos kung ano ning snowstorm man dira subong ning mga tinuig nga ka-experience nila dito sa US. Laing gidya damo liya bumbuan, no? Do ano pa bala gabi do ga fog bala di mo kitao nang imong sugata agang nga palibot dira kay magtapa kay sang snowbombuan abi mo ya tubtob lang ba Jesus tayo gali tagahawak niya ang kadamulon sang snow, which is do hindi ina siya normal. No, do balantayan na siya bombuan actually kay do ga affect naman bi ang climate change subong sa aton. So ang tupa sang snow hindi na bala average, no? Hindi na normal, unlike sa pagbantay pa nila sa ilan nga mga weather experts dira bombuan. So, isa pa dati, damo mga weather disturbances sa may US, no? So, ito na lakutan pagid bisang pila ni ka mga weather disturbances nga nag-cause amo pag inibambuan nga madamol nga pagtupa sang snow o kun snowstorm dra bambuan sa US. Yes, no, that's right. Sige, no, makapakigangot kita anytime sa aton iyang bombo correspondent, direkta iya mga kaminan sa New York, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Pero maliton kita anay sining sa aton iyang pagpangalagad sa subong iyang agadri sa aton iyang palatuntunan sa mga local topics naton. Kay especially, no, subong Bombo Andrew hibaluon naton sa bahin iya sang Department of Agriculture, sa bahin iya sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, no? Kamusta? Muteng isda subong dan kamahal balahaw. Kamusta ang pangitao ni subong man basta January, no? Ano ang mga advice subong sa aton man iya nga mga kasapatan sa bahin sang aton sa agriculture naton, sa aton iya mga mangunguma, manami man nga matutukan naton kag aton iya nga madiskusyonan diri sa aton iya nga padatuntunan sa Good Morning Philippines. Pero antes sina Bombo Andrew, mapos kita anay for a while, pagbalik ta mangina kaupod na naton, no, ining mga ano naton si Sir Albert Barogo, ang Regional Technical Director for Operations sang Department of Agriculture Region 6, kag si Ma'am Marian Hill Abeto, no, ang OIC sang BFAR Provincial Fishery Office Negros Occidental. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Deleng gid ha, standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo. Number 1! Paradyo Bombo! Time check, 37 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sang aga mga kabombo. Welcome back. Diri sa itong pala tutunan ng Good Morning Philippines. So, subong aga, ulitong kita sa ato ning topiko. Subong aga, nun hanungod sa agi, o kung sa halik ang gintugan ni Typhoon Odette. Subong aga, ito man yung makaupo sa bayan sa sektor ng gobyerno, especially sa Department of Agriculture, Regional Office 6. Subong aga, makaupo na ito ng Regional Technical Director for Operation ng si Sir Albert Parogo, together with the BFAR OIC, o kung BFAR Provincial Fishery Office Negros Occidental, nga si Ma'am Marian Jill Saho. So mga kabomboy, welcome sila nato, kagyari na sila sa piyang linya, kag pag-diskusyonan ni nato, ang pangilang mga bulig kag ang mga affected nato ang mga mangunguma kag mga mangingisda because of Typhoon Odette. Ma'am Jill and Sir Albert, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupo niyo subong si Bombo Andrew and happy Sunday sa inyong adwa. Good morning, Bombo Andrew. Hello, ma'am, sir. Good morning. Thank you sa inyong time. Especially subong adlaw sang Domingo, kabalo kaming inagpahuway nyo, pero but still, nagupod kamo diri sa amon gihapon sa Bombo Radio Bacolod, together with Sir Albert and with you, Ma'am Jill, para sa aton mga makauturan, big, para may hibalo man sila kung ano ning possible nga mga bulig, nga ipadangat naton sa ila, nga matapos nga naapektuhan sila ni Typhoon Odette. But first, muna ko na kay Sir Albert. Sir Albert, muna ko na si Mono, basi may gusto ka mandabi nga tamyawon o kung pasalamatan na subong aga sa Domingo. Also with Ma'am Jill. Yes, good morning, Bumbo. Once again, good morning, Bumbo Andrew. Okay ng audio ko, Bumbo Andrew? Yes, hello? Yes, sir. Continue, sir. Okay. Yeah, isa gatamiyaw ako sa isa ka mabungahon nga agas po sa aton, especially sa aton mga listener, especially sa aton mga farmers ug mga fisher folks nga nagatutok subong sa imong programa. Okay, sige, Sir Albert. Okay, thank you, good sir, and good morning sa imo, And next, Ma'am Jill, good morning. Basi may gusto ko man nga pagkatamyawon kag pagasalamatan. Ma'am Jill, before kita mag-start sa aton formal interview, Ma'am Jill. Good morning, Bombo Andrew. Good morning, Sir Albert,
Good morning man sa aton nga mga listeners no nga ari sa buong kapamati sa Bombo Radio. Mayong aga. Okay, sige no. So thank you gid sa inyo nga time duwa. And sugura nato no with you Ma'am Jill and Sir Albert mo na kay Sir Albert. Sir Albert on the part of DA no. So kamusta na subong ang inyong mga data and mga nabaton nga mga number of affected farmers because of Typhoon Odette as of this time, Sir Albert? Yeah, as of January 8, Bombo Andrew, may-ari na kita kabilugan nga value of damages and losses diri sa aton nga rehiyon or sa mga affected naton nga mga provinces. So right now we were able to have this data 4.9 billion na ang aton nga damage subong and losses na na-incur. Okay. So out of the 4.9 billion ang nakapahat-pahat na sa dira kung pila ang nakagto sa aton nga rice, corn, high value livestock. So amo ni siya right now ang amon amon na pagwa sa DRRM natin. Okay. Pero Sir Albert no, from north to south na siya no? Yes, bilog na ni siya nga province. I'm talking of the regional data naton Bombo Andrew. Sa region, okay. So Western Visayas. Naton. Yes, sir. Western Visayas. Western Visayas. Okay, sige. Thank you, Sir Albert, no? Also with, no, Ma'am Jill, same question man kay Sir Albert, Ma'am Jill. Good morning no sa lawat. As of January 8 no, nag-conduct na kita mga field validation no, gin-validate niya mga submitted report. So ang aton nga na record no nga mga value sang affected nga ang cost no sang damage. So around 1,931 ang affected naton nga fisher folks no. And ang around 399 million ang affected sa fishery fishery commodity naton. So out of this value nagalain-lain siya nga nga sector no, may ara kita sa aquaculture, may ara kita sa capture fisheries no, sa mga boats nga nagkala damage no, kag sa mga fish pens and mga fish traps. So amo ning totality sang damage nga na-record ta as of January 8. Okay, so masiling naton ni Bino, Ma'am Jill, dito medyo damo gid sa bahin sa mga mangingisda nato no. Sige. So balikan ko naman ang DA no sa Department of Agriculture. Sir Albert, as you have mentioned kaina, at ito sa dingding ka province specifically Sir Albert, ang do may pinakadako gid nga damage diri sa aton sa province sa Negros, Sir Albert. Right now, kung lang taon naton ang sa pinakadako nga damage diri given na gid man ang Negros Occidental naton sa Bombo Andrew. But right now by commodity ang ginahawiran ko diri nga data, I forgot to bring sang per province naton nga diri sa Negros, Iloilo, Antique and Guimaras. Pero mostly ang ari gid ang ang observable gid nga damage diri naton agom sa Negros Occidental. Okay. So damo gid diri Sir Albert no. Kay as per commodity naton hambal ko na pinakadako naton diri nga na record amo ang sa high value crops naton ang declared naton nga dako nga damage out of 100%, 35% ang na-attribute nga damage sa high value crops naton, then followed by the rice which is a 30%. So and then corn, livestock and poultry naton, then we also have this damage sa mga agricultural infrastructure natin. I see. Okay. Sir Albert, no, if you don't mind, please, lang, no, on talang aton nga video, Sir Albert, no, para makita tagid kung anong presentation nato na Sir Albert, no. Sige, Sir Albert, thank you, Ged. Mabalik ko na karon, no. So, together with Ma'am Jill. Ma'am Jill, as of now, as you have mentioned, to kaina ang mga numbers of fisher folks naton nga affected. Ma'am Jill, mga specifically, Ma'am Jill, nga mga local government units ang dumay masilin natin bingan do damo gid yung ako na wadaan bisang palangabuyan man when comes sa panagat, Ma'am Jill. Bali, based sa reported damage, no, sa sector, mabase kita sa sector. Yes, ma'am. Kung basihan sa report namon, ang dako nga damage ara sa aquaculture. Okay. So,
ang banwa nga dako nga dami sa aquaculture ini naga-involve ni siya sa mga fish ponds no. So sa ilog, so dako ang value no, around mga 300 million ang na-damage dito kay kalagpad sa mga washout ang ilang mga fish ponds. So may upot ina nga mga stocks nga harvestable. So dako ang na-record nga value nga damage dira sa kay tungod sa baha no. Yes, ma'am. So dira ang dako nga kwan sa aquaculture. And followed ini sa sa mariculture, mga fish pens naton, fish cages, ang mga shellfish farm no, mga green shilan, oyster. So dako nga percentage ara sa Himamaylan and Kabangkalan. So ini nga mga banwa ang mostly Okay. Okay, doon na si ma'am. Sige. Ma'am Jill, sorry doon na kita no, doon nag-fluctuate ato nga signal. Sige, Ma'am Jill. Okay, natula si Ma'am Bomo Harold. Maylan also. Okay, sige. Sige, Ma'am Jill. No, sorry, Ma'am Jill. Doon nag-fluctuate ato nga signal ang mga data nga na-mention mo. Daway na amon gina-clear nga nakuha. So, Ma'am Jill, pwede na ito masulit. Ma'am Jill, kay doon na anong aton nga internet. Doon na interrupt aton nga internet connection, Ma'am Jill. Okay. So, when it comes naman no, sa municipality nga may haya sa records ng damage sa aquaculture naton, so ini naga-involve na sa mga fish ponds no nga nagkala-wash out, may mga stocks nga harvestable na, kumbaga inog harvest na gid nagkalaawas na sang baha. So naka-record ang ilog no, around 300 million no nga mga damage, cause of damage sa stocks and sa structure, and followed ini sang sa mariculture naton or mga fish pens, fish cages, mga shellfish farm, mga oyster, green shellan, Talabahan. So from Himamaylan, Kabangkalan, so tamo kita na record dira. And also ang mga damaged boats, no? So may mga scatter na siya from province-wide to ara. Okay. Well, Ma'am Jill, no, ano ni gani mga specific gani mga fish pens bala? No, ano gid gani ang mga isda ang do mostly affected gid ang mga kapunungan dira, ma'am? Ano gani ang mga isda ang present dira, ma'am? Okay. Ang sa aquaculture naman, ang na-record ta is sa punong milkfish na siya, no? Mga bangros, tilapia. Ang sa fish pens naman, assorted nga fish. Also, ang mostly, ang sa cages, ang bangros, no? Bangros, ang tilapia man, no? And ang mga ganit talaba, ang green shell, na siya. So, may mga affected nato nga commodity nga dako gid ang loss during typhoon. Ma'am Jill, if you have the record lang no, do may mga pilaman kato nila dabi Ma'am Jill ang nausik no because of Typhoon Odette, especially sa aton nga aquaculture, Ma'am Jill. Based lang no sa amon nga na record, daw masubra ang aton nga mga sa aquaculture lang no. Yes, ma'am. So more than pila na ka tons, mga 100 tons nga na-damage pa lang sa isa pa lang ka area. Grabe, so sa totality no, dako ang production loss naton sa aquaculture, sa milkfish pa lang. So amo na siya ang nga kadako gid sang value nga na record naton kay tungod harvestable na, kumbaga inog market na lang. So dako gid more than 100 tons nga mga production loss sa milkfish. Grabe, no. Pero sige, Ma'am Jill, no? Sige, Ma'am Jill. Thank you, again. Babalik ko karon si Ma'am Jill for the inyo bing possible de bing mga bulig man, no? Sa mga affected sa Typhoon Odette. Sige, proceed ko balik kay Sir Albert. Sir Albert, good morning. Liwat. Yes, Bumbo Andrew, good morning. Yes, sir. No? So ano gini sir ang mga kalabanan, sir, mga humayan gid ba ni sir, no? Ang mga pananom nga do nagkala guba because of Typhoon Odette. Ano pa gid gani Sir Albert ang mga specific ang mga crops na affected ni Typhoon Odette, Sir Albert? Okay, Bumbo Andrew, as I said, muna ang mga affected naton amo ang high value crops naton nga ginahambal naton, ang mga lowland vegetables naton, still ang upland vegetables man naton affected man. So ang total affected area actually dira naton sa high value crops naton nagalabot siya sa 2,400 hectares. So ang out of the 2,400 hectares, ara siya sa almost 1,800 hectares sinadira ang na-damage. So then mga nasa 600 hectares ang partially damaged. So may ara kita kabilugan nga farmers nga 5,153 farmers ang affected sa sinadira nga area, Bumbo Andrew. And then ang kung sumahon nato ng total value sini nagalabot ini sa 1.746 million ang total value sini nga damage sa aton nga high value crops. And then second nga crops naton nga affected amo tong nahambal mo na ang rice.
Yes, sir. Ang total affected area naton sa rice nagalabot siya sa 60,884 hectares. Wherein out of that 60,884 may totally damaged kita dira nga reported and validated na ini nasa total of 4,604 hectares. So while ang partially damaged ara sa 56,000 hectares. Okay. So kung lantawon man naton ang apektado sini diri nga mga mangunguma nagalabot siya sa 64,719 or almost 65,000 farmers ang aton apektado dira. So kung out of that area and affected farmers, ang volume of losses naton nga na-come up naton after sa validation naton nasa 102,678 metric tons amo ni siya ang nadula sa aton production, possible nga production naton with a total value of 1.5 billion. So amo na siya Bumbo Andro. Tapos kung pasulod pa kita naton ang sa livestock and poultry. Yes, sir. So ang affected raisers dira naton nagalabot sa 935 individuals or farm owners with a total value and damage losses of 329 million. So about 99% of the total value of the damage and losses was accounted for commercially growers of poultry and livestock. So mga commercial ang dagko gid man sini nga nalitan ang mga commercial growers nato na Bumbo Andro especially on broiler. Okay. Then sa corn naton, damage naton sa corn ang affected area naton sa corn nagalabot siya sa 8,250 hectares. Wherein gamay-gamay lang siya ang damage kay nasa 59 hectares lang ang damage niya. Total damage I'm talking of the total damage, yes, mga nasa 59 hectares lang siya. Then ang partially damage niya is nagalabot sa 8,191 hectares. Or kung pagasumahon naton ang affected farmers dira naton nagalabot sa 5,298 farmers. With a total value losses nga 224 million. So around 84% of the affected corn crops were at vegetative stage na siya Bumbo Andro, while 16% were at reproductive to maturity stage. Damages to corn were caused by heavy rains and strong winds of Typhoon Odette. So amo na siya ang nag-attribute sa aton nga damage sa corn. Then ang last namon diri nga na record or nakuha sa mga agricultural infrastructure naton Bumbo Andro. Yes, sir. So we have a total of 357 million sa damages naton sa sa infrastructures naton, sa mga irrigation projects naton. Especially sa high value crops naton, ang mga greenhouses and greenhouses naton, amo na siya ang nag-attribute dira sa amo na ang amount. So ang damage naton sa farm structure were mostly housing of poultry o foodman, livestock. Poultry and livestock man at dira na bilong man na. So still ang cost man sinaghapon ng kakusugon ang hangin nga gindala ni Typhoon Odette. Okay, grabing damage. Namula na siya Bumbuan. Okay. Pero Sir Albert, no, base man sa inyo bing pagtuon sa inyo man bino nga pagtan-aw, sa inyo bing kung observation nyo lang and amo ni kadakuon nga damage nga gintuga ni Odette on the part sa bahin sa bahin bisang agricultural kag mismo sa fisheries man no. Pero on your part Sir Albert, mga for how many years ni, no? At least naman liwat bi maka-recover Sir Albert base sa amo ni nga types ng damage nga gintuga ni Odette Sir Albert. So kung ang pag-istorya naton Bumbo Andro ang nahanungod sa rice, specifically adi sa rice nato, no? Yes, sir. So kung lantawon naton, totally damaged subong ang mga rice area naton. Anuhan tabi ko untang example ang sa Kabangkalan kag sa Sipalay Hinubaan nga area. So kung lantawon na naton nga maka-recover na sila totally damaged subong mahingagaw sila rehabilitate ng ilang area para pagkatamnan nila ang isa gid ka cropping or 1 to 2 croppings nato nang affected na siya dra Bumbo Andro. Na maka-recover ang ang kung pagalantaw naman naton ang mga fruit trees naman na affected parehas ang mangga abi na anuhan sang 1 year niya gid na Andro nga cycle sina maapektuhan gid na siya. Gabi no. So malawi gid gali sir ang
Ang Lawig-lawig actually. Oo, dapat Lawig-lawig. Okay, dapat takes time bidya gali basta agricultural ya sir ang affected sang typhoon no. Kay ano gid mo? Lawigay daan yan. Tis mo niya ma-harvest ang amo nga mga size ang mga pananom daan Sir Albert. Correct, Bumbo Andrew. Kung sa livestock naman, well, ang livestock naton maka-repopulate naman lang sa liwan. So, start lang man sila sugod lang man sila sa maka-produce man sila. Pero, closely monitor namon subong ang may price monitoring, kita nga gina-maintain together with our LGUs. Oo. So, mabatyagan tagid ni ang prices sa mga price increase siguro sa mga agricultural products, especially on the livestock. Diri sa Negros, napiktuhan gid ang production natin, especially sa manok. Yes, sir. Kay daw gid na siya. So mabatyagan gid na naton this coming months. Ang epekto sina. Okay. Sige, Sir Albert, thank you balikan na karon sa bahay naman sang manok na karon Sir Albert no sugpunan ta na karon ma-proceed ko sa aton nga BFAR. Ma'am Jill no, same question with Sir Albert. Sa inyong mga observation, it takes for how many years man bi no? Kung tanaw naton bi ang time sang recovery sa amo ni kadako nga damage o kun losses sa aton nga mga mangingisda, Ma'am Jill. Yes, sir. Usually, no, kung sa fish pond kita or sa aquaculture, ang isa ka normal nga pag-culture naton sang bangros or tilapia, range na siya 4 months. So, 4 months, after 4 months, dira maka-recover ang aton nga mga fish farmers. And when it comes naman sa mga damage, mga fish pens and fish cages, usually, pareho na no, mga 4 to 6 months. And sa mga gnashilan, amo man na siya nga 4 to 6 months man. And sa boats, no, ang recovery naton sa boats, no, so after puma-repair siya, right now, ang office is gakanda kita ground validation, ginapang takos ni ang mga damaged nga fishing boats, kay ma-provide kita sang repair materials, no, mga plywood, ang epoxy. So, usually after mga 2 to 3 months, no, once ma-repair na, ang mga minor boats makabalik to fishing right away. But sa mga damaged boats, to ang gina-propose natin is i-replace ang mga na-wash out na boats. Okay. So, that range na actually 3 to 4 months no, after ma-fabricate sa new boats, no, fiberglass boats. Okay. So, Ma'am Jill, no, balikan to natin ang sa mga milkfish o kung sa mga bangros, good for harvest ato gani, no, tani, as you have mentioned. Ready na tani for the month of December to sa 2021, Ma'am Jill, no? Yes, sir. So may na-record kita nga mga harvestable na nga mga stock, no? So sa ilog. So amo to siya ang around based sa figure na pa ako subong mga 273 metric tons no ang aton nga na damage. So wala labot dira, may mga fingerlings pa kita or mga gagmay o mga similya nga na wash out man. So dako man na siya nga effect no sa kay ang similya na amo nang gina-grow out man nila hasta nga mag-harvestable naman. So amo na ang dako gid ang damage nila. Okay. So mga bangros gid gali Ma'am Jill ang do may pinakadako gid gali nga no nga na damage no kag tisong Ma'am Jill sa inyo pag-observe do after that sang damage ni Odette do may nakabato mga reports nga may fish kill or what Ma'am Jill regarding sa after tubing nga nagkala wash out tubing nga mga isda Ma'am Jill sa mga specific nga mga LGUs. So far wala sir no. Na-record na lang gid amo lang ito during the after the typhoon. So right after dira wala naman sa mga fish kill or mga reported. Right. I see. Okay, sige. Ma'am Jill, thank you gino. Balikan ta kada karon no for the projects and possible nga mga helps sa ato nga mga local government units, especially sa ato nga mga mangingisda. Mabalik ko kay Sir Albert. Sir Albert no, as you have mentioned kaina, ang base ma-experiensyahan nato ng pagsaka sang presyo sang manok no sa manok no diri sa aton sa province Sir Albert. So mga maybe next week ina Sir Albert. Bumbo Andrew, hindi naman na maanuhan ang dalagan sa merkado subong pero kung ang data ang pagalantaw naton kay diri sa region naton kung broiler ang pagaistoryahan naton. Yes sir. Nagalabuot sa 6,086,000 ang naton ang heads na napiktuhan or nagkalamatay. Out of that 6 million, 3.1 million ang nakagto sa Negros Occidental naton. So balik 50% gid sir sa province. Yes, almost 50% kid Bumbura
Bumbo Andro. Okay, sir. So, may gina-expected kita yung reduction, percent of reduction sa Region 6 na Galabot, which is a 20%. Oo. Kung sa Negros naman, ang reduction niya naman, percent of reduction niya na dari sa production nato nasa Galabot is a 39%. So, sa amo ng statistics naton Bumbo Andro, medyo may gid siya, may posibilidad gid siya nga maapektuhan ang aton ng mga presyo diri in terms of ang manok naton. Okay. Pero Sir Albert, no, possible gid yang estimate mo sir no sa amo ni nga sa isang situation naton subong. Do may mga plan ni sir ang possible nga mga price range, sir? Sa amo ni presyo when comes sa manok, Sir Albert? So far, Bumbo Andro, hindi ako pahatag sa imo subong sang specific price range kidra naton right now kay we are working nahambal ko na gani sa naga subong ang local price monitoring council naton Kaliwat-liwat man sir no. Oo, naga man na dira, so ang ilaman supply kun dira sa LGU amo man na dira ang so basta right now we are working with the LGU. Yes, and sa pag sinisang kung may reported kita nga hindi nagid ang pinakaano sinisang departamento kung may mga price nagid man, so maka-issue ang aton departamento sang price quiz kung kinahanglanon man gid. Okay, sige. With this, Sir Albert, thank you. And next, Ma'am Jill. So, balikan to natin, Ma'am Jill, no? Kamusta ang inyo ng mga bulig? Ngagin padangat, man sa ato ng mga affected ng mga fisher folks, Ma'am Jill, sa mga nakalain-lain ng mga LGUs diri sa province? Yes, Bumbo Andro. Actually, ang immediate nga response namon after the typhoon is ang pag-distribute ng food packs. Yes, ma'am. So, nakapanghatag kita around 1,000 food packs, water, kandila, no? Muna nagdugang kami sa last time nga medyo wala pagid suga dito sa southern part. So amo na ang immediate naton nga response during sa after the typhoon, and right now mayara na kami nga mga ginapang propose no nga assistance sa base money sa affected nga fisher folks no. Yes, so amo to gani ang amon nga mabulig is repair materials sa mga boats and provision of fingerlings, fish fingerlings sa mga affected nga fish farmer, amo isang mga affected nga mga fishman operators. So amo ini ang mga naka-line up no nga bulig para sa ila, mga provision of input sa mga green shila naton talabahan. And of course no, aside sa mga possible nga mga bulig, pwede man kita ka propose trainings and other alternative nga mabulig sa ila during sa recovery sang typhoon audit. Okay. Pero Mama Jill, no, estimate nyo lang, may mga pilaman ka mga fisher folks na to ang nang interested man be no, sa inyong offer bing bulig o kung nga mag-attend sa inyo bing possible pagiging mga trainings, Mama Jill, para dugang pagiging experience sa ilaman no, dugang pagiging mga learnings on how to produce pagid sang mas ang quality sang mga isda nila nga gina-cultured, Mama Jill. Bumbo Andro, ang ato ng mga fisher folks no, amo lang nami sa ila kay every time may mga opportunity no nga makabulig sa ila bala pa enhance ang ila skills and also makabulig man para sa pangabuyan nila. So sila tanan sila willing gid no. So sa na-record naton based sa pag-ground interview, halos tanan sila ang interested gid sa mga projects nga ila pagabatunon kag mga trainings nga ila man nga mga pagatunan. Oo. Okay, well that's nice no. So, Ma'am Jill, kamusta kamusta mga experiences man ba no sa ato nga mga fisher folks as sa mga reports nga nabato nyo, Ma'am Jill? Yes, actually, nag-upod ko sa ground validation no sa after the bagyo sa Hinubaan no pagkadto namon may mga areas nga hindi pagit passable. So pag-distribute namon sang food packs, so may mga kahoy ara pa fresh pa sa kumaga ang ginbili ni Odette ara pa. So makita mo sa ila nga hindi lang ang ilang livelihood ang affected, mostly balay gid nila. So amo nang mga nakita mo nga kasubo no, malabian mo no nga sila nga ang ila lang is naka-survive sila, wala sang casualty sa aton nga fisher folks, but still ang damage sa ila no
makita mo kag maka face to face mo mabatian kung ano ang experience nila during the typhoon do kasubo man. Pero despite that, makita mo man ang positive vibes no sa ila Yes, nga gabangon nga gabato sila. Okay, sige. Ikata ka mo for while Ma'am Jill and Sir Albert, no, kay ma-provide ko for another link sa ato ning sugpon, no, supunan taning ining discussion together with BFAR and Department of Agriculture Regional Office 6. Ma'am Jill and Sir Albert, please stand by kay magabalik ako sa inyo after this pila ni ka mga panumdum. Please stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Fast Paradyo Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ka mo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Number 1 Fast Paradyo Bombo. Time check, 8 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 sang aga. Mga kabombo, welcome back sa ito nagapaday nga programa ang Good Morning Philippines. So, Bombo Harold, no, balikan to nato mga bisita no, from the Department of Agriculture Regional Office 6, ang Regional Technical Director of Operations, si Sir Albert Barogo, together with kay Ma'am Jill Abito, no, ang provincial, from the BFAR, ang OIC sa BFAR Provincial Fishery Office ng Negros Occidental. Ma'am and Sir, welcome back, no? So, balikan to naton. Ma-proceed ko kay Sir Albert. Sir Alberto, together, same with Ma'am Jill nga question. Kamusta ya sa inyo, Sir Albert? Ano ang inyong mga possible nga mga bulig, no? Kagang mga trainings man, no? Nga gin-provide man sa aton mga mangungumang nga napekto ni Typhoon Odette, Sir Albert. Actually, Bumbo Andro, mabalik kita sa immediate nga interventions na ginhatag sa Department of Agriculture. Yes, sir. So, right now as amo to gin-establish namon ang damage, ang extent sang damage naton. Tapos gin-expedite namon or
ano ginamon subong gintinghuan ginamon nga sa mga damaged area naton or affected area naton rather, especially ang sa Inubaan, Kabangkalan kag ang paghatag naton bala sang ang naton sang financial subsidy or financial assistance nga Yes, sir. 5,000 sa aton mga farmers Okay. Bandro. Oo. Gin na namon subong, ongoing na siya subong, hopefully by next week Okay. makasugod na kami kay ang isa nga ginakabudlay sa ang ginaanuhan sila dira naton nga kabudlay is ang internet connection. Correct, So sir. kami, we are trying our best na possible basi makapang-distribute kami nga naka-offline lang with gina-work out namon together with Land Bank right now. So amo na siya ang isa sa mga namon. Then ang sini ang pagtupa sini sang sang bagyo activated gidayon ginactivate namon or working together with the provincial government pag-create sang team na mag-conduct sina sang validation naton, and then we were able to coordinate with ACPC sa NPCIC para sa immediate kag available assistance nila nga mapwede mahatag sa aton mga farmers. And then ang aton man nagpreposisyon naman kami sang distribution of available seed reserves naton, especially on rice and relief good distribution. Nahimo man na siya namon. Then ang namon subong finalize namon ang pag-prepare sang rehabilitation plan para sa aton mga mangunguma. Okay. Pero Sir Albert, no, subong kamusta man no sa pila na ka mga provinces kani sir sa bilog ginay but dire ka mo nag-focus gid sa aton sa may Negros Occidental, Sir Albert. Kamusta dire ang pagtan-aw niyo no, sa aton ring nga mga mangunguma, Sir Albert? Correct na Bumbo Andrew nga diri naka-focus sa Negros Occidental gid man ang naton ang damage naton, so diri man ang amon nga focus. So in terms sa mangunguma amo to nahambal kagay na ni Ma'am Chel nga panaog namon sa sa field to validate, to conduct ng validation. So dira mo gid man makita ang sitwasyon sang aton mga naagyan nga mangunguma. So common ang naton nga ang panimalay. Somehow we can say nga blessed man kita kay nalimit ang casualty naton sa kabuhi sang aton nga mga mangunguma, pero makita mo pagkadto mo sa ila lugar, makita mo gid dunot or totally gid ang mga panimalay sa mga farmers naton. Tapos dugangan pa sang ila talamnan nga nabahaan. Ila talamnan kung hindi man sila nabahaan, totally magid haplakit ang ilang mga talamnan kay tungod sa kabastugon sang hangin. So though amo na generally ang sang naton sang mga farmers naton sa dalom na agyan nila. Kag amo na ang gintagaan man namon sing atensyon nga right away actually kung lantawon naton hindi ang basta sa mga amo ni nga calamity ang gidadang front runner gid sinadira dayon nga makahatag sa assistance, especially sa aton nga mga affected nga tawo is ang DSWD naton, which amo na ang pang-distribute sa mga immediate nga assistance sa aton mga katawhan. Ang sa amon ari kami sa production na involved, so mostly subong na namon gina-establish ang paghatag amo tong nahambal kog gagaina, ang seed reserves naton or ang buffer stocks naton sa, for example, sa rice. Ara na naka-preposition na ina siya nga mapang-distribute ina siya once nga ma-rehabilitate ang mga talamnan sang farmer naton. Okay. So available Bumbro, wala kita problema sa buffer stock naton din subong sa region. Kay pasalamat kita sa region region 3 kag region 4B, naghatag sila sing additional buffer stock naton para sa aton nga mangunguma, mga rice farmers naton. So nakakuha kita sang additional nga buffer stock sa amo sa duha to ka region. Plus padayon ang RCEF man naton subong enough man ang ang palay seeds nga available para ipang-distribute sa mga farmers naton na affected. Okay. So Sir Albert, balikan ko to bala ang possible bing loan for sa atong mga mangunguma. Sir Albert, i-clear ko lang mga for how many years to pay na gani with zero interest Sir Albert, no? Okay.
Tong cash assistance nga na-mention ko kay na Bumbo Andro, Yes, sir. under ina siya sa rice tariffication loan naton. Okay. Nga ginahatag sa aton mga farmers ang 5,000 pesos cash ina. Oo. So sa mga farmers ina naton nga may 2 hectares below nga mga talamnan, so Okay. amo na siya ang maka-avail. Yes, sir. So lain pagidya ang iyasang ACPC nga possible nga Yes, sir. makuha naton. Oo, sa ACPC. Nga Oo. gintagaan kita sang ACPC sang 75 million Oo, sir. nga allocation diri sa aton region. Mm-mm. So out of that, ang Negros na dira ang pinakadako nga slots nga makuha kay kita diri ang pinakataas na damage na naagom. Yes, sir. So ang 75 million nga ina, so loan ina siya actually Bumbo Andro Yes, sir. with zero interest. I forgot kung pila to years na siya payable pero Is it zero 3 years, interest sir? na siya. 3 years to pay? 25 do 3 years bala ho. Okay. So 25,000 per beneficiary ang sarang nila ma-avail nga loan. Oo. So right now gina-finalize pa na namon ang guidelines together with the ACPC Okay. kay kita naton ang 75 million hindi man gid na enough Yes, na sir. makabulig sa tanan naton nga mga mangunguma. Oo. Kay we know, sir, no? Let's be clear lang, no? Sa mga totally damaged lang gid man ni, no? Nga mga talamnan sa mga mangunguma, sir, maka-available for this loan. Sir Albert? Yes, Okay. possible Bumbo Andro, ginalantaw na namon priority gid ang totally damaged. So Okay. kung may ang mga partial damage naton nga mga beneficiaries or mga farmers, as I said, gina-work out pa namon ang guidelines subong kag kung ano gid kadako ang maiguan sang sina nga amount. Oo. So hoping within this week na si makapagwa naman kami sang Mm-mm. sang guidelines sina namon para Oo. mapapanaog namon sa mga LGU. Okay. Sige. Sige, Sir Albert, no? Pero may possible ka na, sir, nga mga instructions for that, sir? Or as of now, tina-establish pang guidelines para sa amo ng loan, sir? As I said, gina-establish naton Okay. subong ang guidelines Oo. kay para hindi man kinagual sa dalom sa mga Correct. LGU naton. Oo. So once na ma-establish na namon ang Bumbo Andro, once ma-establish na namon ang guidelines, ma-finalize namon ang guidelines, we will be calling for possible meeting with the LGUs para isa ang paghatag sa ila sang instruction. Okay. And including na siya dira Bumbo Andro, possible by tomorrow we will be having our Mancom with our director, Yes, sir. Remilin Recruiter. Oo. So including na dira ang mga rehab interventions per commodity ang i-final na namon kay sa nahambal ko na ang rehabilitation plan sa Department of Agriculture. Yes, sir. Gina-establish naman naton Mm-mm. kag gina-submit ini siya namon or maga-submit na kami sa central office o sa national nga kung pila diri ang propose naton nga rehabilitation nga paghimuon diri specifically diri sa Negros Occidental. Oo. So let's say ang kunlang tawo naton per commodity diretsoon ko na lang Bumbo Andro Yes, pare sir. sa rice. Mm. So ang intervention possible namon nga intervention diri sa nahambal ko nato ang rice seeds, wala na kita problema. Okay. So na-shoulder na siya ma-cover na tanan nga panagtagan ang tanan nga mga affected nga farmers sa Oo. mga rice seeds naton. Ang gin-submit lang namon nga intervention nga rehab plan is ang provisions ng fertilizers Bumbo Andro. So since kay sa amon budget subong medyo nubo ang ang assistance naton for fertilizer, so amo ni siya ang ginduso namon nga ipag-provide together with the palay seeds ang fertilizer naman sa farmer para maka-start gilayon sila kay pagtanom na nila, pagsabod na nila, kinahanglan na nila sa fertilizers mo. Yes, sir. So after 7 days kinahanglan na naman na nila. Then together with the fertilizer, man kami sa fuel subsidy. Mm-mm. So kay ini sa land rehabilitation nila ginlantaw man din namon nga ang ordinaryo nga mangunguma nato hindi magyapon makatandog sa ila area kung wala sila sing subsidy nga pagbatunon for fuel. Okay. Available ang mga machineries naton kay damo naman kita nga machineries nga nagtag sa mga associations. Oo. Pero ang pinakadako na nila nga problema is the fuel. So isa na siyang ginduso namon. Oo. And then coupled man sina, we are hoping and praying nga ma-approve man siya. May labor man kami nga nga package nga pasulod dira Bumbo Andro. Okay. So ang amon gin submit nga
budget requirement for the rehab intervention for rice Yes, sir. commodity na naglabo siya sa 326 million. So dira na siya naka ano. And then sa kada commodity may kanya-kanya man na dira nga mga ano kung maglabo naman sa corn. The same ang provision sang seeds naton. So gamiton man namon ang buffer stocks kag Yes, sir. ang buffer stocks for 2022 i-realign man na namon. I-advance ano na lang na siya, emergency procure na lang na siya. And then we also submitted sina under sa corn sang fertilizer subsidy. Ano man siya din na may cash and food subsidy man kami nga propose sa Bumbo Andro para sa mga corn farmer naton. Nagalabot na siya sa 129 million ang aton nga gin-submit. Okay. And then for the high value crops, provision of seeds, vegetable seeds, fertilizers, and establishment and rehabilitation of production facilities. So mutong nahambal ko sa imo kagaina nga ang mga greenhouses, mga screenhouses, mga plant nursery naton amo ang naapektuhan dira. So nagpropose man kami dira sang budget nga almost 65 million. 66 million. Okay. Then for the livestock naman, ang restocking program, dira kami nag-focus kami dira sa restocking program, provision of seeds and drugs, biologics, and rehabilitation and establishment of multiplier farms and other facilities. So amo ni siyang immediate na pwede namon mahatag sa livestock naton program. So a total of 65 million was already submitted. Okay. And then for the infra naman, Bumbo Andro, Yes, sir. sa mga irrigation facilities naton na mostly canals abi, and then most of them ang mga dams man naton na damage man, basta structure gani once nga maapektuhan ng isa kanya ka component, hindi lang na naton nga pwede nga amula na nga component ang i-rehab naton, affect ang the whole component sa project. So Yes, medyo sir. dako man ni siya. Nagalabot man ini siya sa 98 million ang nasubmit naton for diri sa Negros na siya. Okay. So provision of pump and engine gin-include man namon para sa immediate nga irrigation requirements ng aton nga mga farmers. May food for work, ano man na namon nga possible man ni siya nga mapunduhan. So sa mga machineries naton, repair and provision of agri-machineries and equipment, mostly ang mga machineries naton abi Bumbo Andro kung pag-aanuhan naton sa Kabangkalan area kag Sipalay area, so mostly na pangbahaan. So nag-ano man kami dira nga ano tawag sinigani sa mga machineries naluno pare sa baba ko na dipat ko ang term mang change oil. Okay. Mga amo sinasugin tagaan man namon sila dira sang provision nga ma-aksyonan namon gilayon ina nga mga kinahanglanon. Okay. Wow. So far at least sir no, do na preparahan kit balas ng Department of Agriculture ang possible nga bulig para sa ato nga mga affected farmers no. Sir Albert, thank you gino. And lastly, yes sir. Makapangabay. Actually, we are facing right now talaga duhagid yaga ang gina-manage subong sa Department of Agriculture. Amo ni siya diri kita ng Typhoon Odette, and then here comes the COVID-19 na naman. So with our cases right now, ang sa COVID naman, amo ni ang ginapreparahan naton na naman nga daw medyo magabalik na naman kita sa taas nga alert last year level o sa previous year pag-start ng So that's why nag-prepare na naman kami sang may mga directions na naman si Secretary Dar, even though nga tested positive si Secretary Dar, but he kept continuously giving instructions sa mga directors naton. Yes sir. So may mga directives na naman siya naging papanaog regarding sinisang sa COVID nga ini nga medyo nagataas naman ang cases. So ang flow sang pagkaon kag ang logistic supports amo ang ginatutukan naman amon dira. Okay, sige. Sir Albert, ibantayan ta na no. Possible nga mga directives nyo dira sa Department of Agriculture Regional Office 60 bantayan ta na no. From time to time Sir Albert, at least no maka-update kami dira sa imo no kag makapadangat makita sa dugang pag mga information no sa ato nga mga kauturan. And ma-proceed ko kay Ma'am Jill no before kita magbulagay no together with Sir Albert, ano Ma'am Jill ang imong possible nga mga mensahe no sa ato nga mga kauturan, especially sa ato nga mga mangingisda o mga fisher folks, Ma'am Jill?
Yes, no, Bumbo Andrew, no. Kami no sa government no, especially sa BFAR, kami hindi gid magpabaya sa pagbulig sa aton nga mga marginalized or magagmay nga mga mangingisda. Oo. Kay kami to our best no nga ma-provide gid naton no para mabuligan sila maka-recover ni sa epekto sang bagyo, hindi lang gani sa bagyo as mentioned by Sir Albert ang pandemic ara pa. So duwa sini nga mga kumbaga ang ginatubang naton nga problema sa field no nga biskan amo ni ang mga gina-constraints, ang government is gabuligid sa aton nga mga farmers and fisher folks. So mabulig kami no based man ni sa panginanlanon nila, hindi lang kami maghatag kung ano ang ihatag lang, hindi man nila need. So we will give them the feasible project and the right project para makabulig sa pag-recover man sang ilang nga pangabuyan. Oo. Okay. So amo lang na siguro nga ano lang kita nga hindi lang magkadulaan man sang pag-asa nga Yes, ma'am. ang bulig sang government magaabot. So ano lang gamay lang nga pag-intindi tungod kami man sa government may kabudlayan man kung kaisa sa pag-deliver sang services ta, especially no may pandemic pa. So with that no gamay nga paghulat kay ang project or ang right nga program nga i-deliver gid namon sa ila. Okay, sige ma'am, lastly na basi may gusto ko manda pasalamatan kag pagkatamyawon man sa bungaga. Yes, sa liwat no gapasalamat lang ako of course sa BFAR team no nga nag-validate gid sa ground no right after the typhoon, and as subong no ga ground validation ang team nag-augment ang Region 6 na mga staff para lang magbulik na ako sa mga baruto no sa San Carlos Sinubaan. And mga far-flung areas naton especially sa Sipalay. And thank you man no sa support sang amon nga Regional Director Ma'am Ramia Apari no nga right after the typhoon nagpadala gid siya sang food packs no as immediate help para sa ila. So thank you sa DA man no of course kay work ga hand in hand man kami nga work with the province no kag sa DA regarding sa help nga maano namon nga ma-provide. So salamat sa sa support para mabuligan ang aton mga fisher folks. Okay, sige Ma'am Jill no. Thank you kid. Sir Albert, before kita takop man no basi may mensahe ka man kag syempre ano mo na lang sir no. Mensahe mo na lang dayon kag pasibol mo man yung mga basi may gusto ko man tamyawon o kung pagpasalamatan Sir Albert. Yes, Bumbo Andrew, madamo nga salamat sa Yes, mga higayonan nga gihatag mo sa amon. Welcome, good. Sa sunod sa nahambal ni Ma'am Jel kagaina, so ang gobyerno ginahimo gid ang tanan nga pamaagi sa pag-provide sang mga nagakadapat nga mga serbisyo para sa aton nga mga farmers, sa aton nga mga partners. Especially sa aton nga mga kaabyanan nga mangunguma kag mangingisda nga sa malipot pa nga Bumbo Andrew nga kung ano naton kung wala sila mas ano ang matabo sa aton kung wala din sila. So amo na siya as much as possible kung ano ang sarang man dinamon kag nagakadapat na paghahatag na suporta sa ila gina tinghuan gid na namon. So diri sa Negros Occidental we are so lucky kay ang probinsya panguluha ang provincial government naton or ang panguluhan nato sa probinsya headed by Governor Lacson. Yes, sir. Aktibo gid ini sila, wala gid kami na diri naka-problem. I mean hapos ang amon nga pagtrabaho together sa ila kay active ginan sila. Especially ang mga personnel nato and staff dira sa Office of the Provincial Agriculture headed by Doc Dina Hingsola. So medyo madasig na sila dayon mag-respond Bumbo Andrew basta may mga amuni nga mga kalamidad nga nagkatabo sa aton nga probinsya. And of course, hindi ko man maluyag ko man pa i-commend ang effort kag ang performance nga ginhimo sang aton diri nga APCO team diri sa Bacolod Satellite headed by Miss Ruth Torreverde na after sang pagkaaga dayon sa bagyo spread out na dayon ang iya nga mga staff sa pag-validate or pagbisita sa aton nga mga field. So subong man sa permi 24/7 nga direksyon nga ginahatag permi sang aton nga director sa kay Engineer Emilyn Ricoter. Yes, sir. So si Ma'am Rem na nga dan Bumbo Andrew maskin alauna na sa mag-aga ma-text or ma-message gina sa messenger kay kinahanglanon gid ini. So amo na ka-active ang amon nga director sa Region 6 diri Subong. So given with that kind of leadership
naghahambal man kami nga maswerte man kita diri sa aton nga region, diri sa Western Visayas, na may mga leaders kita sini katulad kay Engineer Milen Recotor kag kay Ma'am Rinia. Pare nga abtik dayon sa sa paghahatag o paggiya dayon kung ano ang pagkahimuon sa mga pareho sini nga mga kaya sitwasyon naton nga ginaaguman. So again, sa pasulit-sulit namon nga ginahambal nga ang kita Bumbo Andro diri sa syudad, dako gid ang aton nga pasalamatan or dako gid ang aton nga utang nga kabalaslan sa aton mangunguma kag sa aton nga mga mangingisda. Kay sila ang nagabuhi sa aton, nagapanaon sa aton. Without them talaga wala gid guro kita padulungan sini. So ang amon pagpangamuyo pag ang kusog namon nga sarang namon mahatag, igahatagin namon sa ila. Okay. Maayong aga po. Okay, Sir Albert, iba si may gusto ko man pasalamatan o kung pagkatamyawon man da be sa mga family members mo man nga nagapamati man si Musubong. So far sa akong family members Bumbo Andro, right now ari kami sa simbahan, nagasimba kami. Pero good ano man sila then mga kabataan ko ato man sagwa. So amo man ang mga kaabianan ko na lang nga nagapamati subong maayong aga sa inyo, especially nga naghalin man ako Bumbo Andro sa probinsya sang Negros Occidental, dira man ako halin sa Office of the Provincial Agriculturist. Okay, sa mga kaupod ko dira, sa mga engineers kung kaupo dira sa Provincial Agriculturist, the Engineer Abihay, Engineer Ramilo Litran, and the rest of the engineers dira. So maayong aga sa ila tanan. Mula na sa mga kaupod ko dira sa probinsya sang Negros Occidental, maayong aga sa ila tanan. Okay, sige. With this, no, thank you so much, Sir Albert and Ma'am Jill. Salamat sa inyo nga tiyempo, no, kag dako ini nga bulig, no, kag information sa aton mga kultura nga mga mangunguma kag mangingisda. Sir Albert and Ma'am Jill, thank you so much. God bless you. Thank you so much, Bumbo Andro. God bless you so much. Ma'am Jill, thank you. Okay. Sir Albert, bye. Sige. No, so madamo nga salamat sa aton nga BFAR and Department of Agriculture together with Ma'am Marian Jill Abito, no, ang OIC sang BFAR o na Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Provincial Fishery Office Negros Occidental together with Sir Albert Barogo, ang Regional Technical Director for Operations ng Department of Agriculture Regional Office 6. So mga kabombo sa itong mga kulturan ng mga mangunguma kag mangingisda, no? Di ka mo magkabalaka kay ang bulig magapadulong sa inyo. Sige, time check, 32 minutos na nakaligat sa taknang alas 9 sa aga mga kabombo. Standby ka mo dira kami dugang pagkikita mga topiko kag talakayan. Kagiban pagiging mga bisita nato, no, subong aga, di siya nagapatay nga programa ang Good Morning Philippines. Pero ito sinas, standby ka mo dira kay maghatag ko na si plani ka mga importante nga mga pahibalo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Bas Paradyo Bombo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Time check, 38 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9 sang aga. So mga kabombo, welcome back din sa itong palatuntunan ng Good Morning Philippines. So this time, padulungan natin ang isa pa kinatong kabisita, no? In related to this topic kaina,
nakuha nato na sa bayan sa nga sektor sa gobyerno, no? Subong nga diri na makita sa mga pribado nga mga individual nga handa man magbulig, especially sa mga napektuhan ni Typhoon Odette. So may isa ni ka grupo, no, ang ginatawag nga Walang Iwanan Alliance. Kaga subong aga man makaupod ang ilaning volunteer coordinator, no, si Sir Louis Peter Gamboa. Kaga naghingi man sa tong mga kauturan bing para ma-instructionan kamo, no, kung din possible bing drop off sa mga bulig nga ipadangat sa Typhoon Odette. Kagay pan pag mga experiences man no, kung ano gid ang nag-push sa nasiling nga private individual nga magbulig sa iyaning masarangan, no, sa mga affected ni Typhoon Odette. So mga kabombo, ari na atong bisita sa piyang linya. Kaupo naton si Sir Louis Peter Gamboa, ang volunteer coordinator sa Walang Iwanan Alliance. Sir Peter, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod and happy Sunday. Thank you sa mga time, Sir Louis. Mayong aga, Bumbu Andro, kag mayong aga man sa tanan nagapamati sa diri mo sa Banwasang Silay kay sa bilog nga Negros Occidental kag Bacolod City. Mayong aga kag madamo mga salamat Bumbu Andro sa pag-imbitar sa sining pag-interview. Yes sir. Oo, salamat sa imong tiyempo biskan na Domingo, no, kablo kaming do rest day, no. Pero sa imo duway gid po. Why Sir Louis? Gani Bumbu Andro, kay ti damo pakita nga dapat nga lubrahon para sa pumuluyo kung paano na mga mabuligan bala Bumbu Andro para mansimo nga gabulig man bisan ano kay pagpalapta sa kanginan sa mga kung paano pabuligan ang mga napiktuhan sa mga bagyo gagakatabo dito. Okay, Sir Louis, no, basi before kita mag-start sa atong formal interview, no, basi may gusto ko man nga pagatamyaw no kung pasalamatan before kita mag-start sa mga sa atong topics sa Sir Louis. Taga sa time. Sige. Ginatamyaw kita nanda kag mayong aga man sa tanan sa mga membro sa akong mga pamilya nga ari man disubong nagapamati tanan nga mga nga volunteers para nga mabuligan man ang mga napektuhan sa bagyo kag naga-involve man sa mga committee pantries sa mga food packs. Mayong aga sa tanan kag sa akong mga amigo nga si Martin Simple kag mga pamilya kag tanan nga nagapalamati subong mayong aga kay sa akong mga partner nga si Queenie Rose mayong aga sinyo. Okay, sige. Sir Louis, no, thank you, no. So Sir Louis, ma-proceed kita sa ato ning topic for today, sa ato ning pag-istorya subong aga. So tikabalo kita kung anong agi, no, kag anong halit nga gintugan ni Typhoon Odette. Pero sa imo Sir Louis, no, as you have mentioned nga since ang pag-start pa ni sa community pantry do isa ka man sa mga nagbulig, no, kung nagpatigay man sa mga community pantries nga nangin successful man, no, kay so now do kabalogi kita nga do amat-amat lapad ang pantries mo do nagadamo ang bulig nga mabato nyo dira para masuplayan ang community pantries kung maipadangat yung pag-isiban nato nga makulturan bigyan nagakinanglan man. But nag-abot ni si Typhoon Odette, Sir Louis, kamusta, no? Ano ang nag-trigger pag-isip mo pinsar nga madugang kapag o kung mapadangan kapag isang bulig mo sa mga naapektuhan ni Typhoon Odette, Sir Louis? Oo, nang pagkuhan gito sang bagyo gito nga Odette gid, ginakuha na to namon paminsa nga siling ko dako gini nga problema kay di nakita ta naman to nga dako gid ang sa paggapasulod pa lang super na. Correct. So na anad naman kita Bumbu Andro kung paano ba mag-conduct sa mga relief operations, paano mag-community outreach. Correct. So may laki mga previous experience sa kita bala Bumbu Andro, alin sa Linog, pakadto man sa bagyo-bagyo kag tanang klase nga kalamidad. Nag-decide man kami nga buligay kami, mangita kami sa mga sponsors, mangita kami sa mga donors. Yes, sir. Kung para makapalabot dito sa special needs sa mga chicks area. So muna Bumbu Andro kapasalamat makami sa tanan ng mga nagbulig, tanang mga nag-sponsors nga paagi sini sa aton nga volunteerism na palabot nato bisan gamay lang nga paagi Bumbu Andro. Tubig, bugas, bisan sa amon lang nga paagi. May iban man nga wala man sila mayamot pero may kilala sila nga pwede nga makaamot. So kung nila ginimo gina-contact nila nga sir pwede ta din makabulig, man pwede ta kabulig kaya nagatinupa man Bumbu Andro. Bisan pa paano Bumbu Andro makahatag kita pagkaon sa mga pigado kasi ang tubig lang okay na Bumbu Andro. Gani sir. Correct and sakto gid na. Kay subong do ka wakit ang gid nato, no. Biskan gani ang iba nato mo kulturan duwa na mablan na iban gid nga nagahulat gid man sa bulig nga gikan sa gobyerno. May mga individual sa aton diri subong nga makita gid makaangay man sa inyo, no. Kasi iban pa ginatong mga kulturan actually Sir Louis damo mo kami nakitaan nga nagapadangat man sa itong mga bulig. Pero subong, no, sino ni ang kaupod mo, no? Hindi
Hindi man ni masiling nga ikaw lang gid ning nagapatigayon, Sir Louie. Oo, Bumbuandro. May ara kami din mga upod namon, may ara na sa Walang Iwanan Alliance nga Yes, sir. grupo, haliman sa Manila, kag diri man sa mayari kami di sa Negros. Okay. Kag diri sa local, may ara kami nga grupo sang Sulong Silay nun. Okay. Kag at the same time ang pinaka dako gid nga amon gid nga grupo amo na sang sa Gawad Kalinga, Bumbuandro. So mo na gabi nuligay, networking lang gid Bumbuandro para Yes, lang gid mapadasig ang aton bala nga pag-support sa community. May ara kami gali Bumbuandro nga kuan nga sa dason nga mga sinimana. Ginaplanuhan man naman kung paano pagid mabuligyan through agriculture naman niya. Correct. Upod na sa akon nga opisina. So kung ara na Bumbuandro pabalon ta ka nga amon na ning ginahimo sa amon nga opisina Okay. sa GOCC niya nga opisina sa akong gid nga main office sa Bumbuandro. Kag wala bot sina Bumbuandro may mga grupo man nga mga previous ko pod sa committee pantries involved man sila. So ara sila gyapon nga kuan ng mayara man sila nga nakat nga ila gid ya kay kisa hindi makukupod tungod sa kasako namon sa mga ang Samarians bala Bumbuandro. I see. Pero Sir Louie, tisubong may, as you have mentioned, may from national. Kamusta ang coordination niyo with the national? May mga volunteers man nga from the national nagpadulong diri sa aton sa province para magdangat gid sang dugang pagid nga puwersa or padangat man sila sa Bulig, Manila? Sir Louie, diri sa aton? Bumbuandro ang ila naging mapidi mabulig inog patigayon na lang gid nga Okay. kamo kwa pugas kay Okay. nakuha na to na settle na to. Yes, sir. Amo na sa may mga canned goods man da may ara man da tubig pinakuan. So do amo na ginapidi nila bulig kay budlayan mas laki sa mag-travel di pa kadto di blas Negros. Correct yun. Kabudlay, padaan sa sa sitwasyon. Ang sa Luzon area nanti alert level 3 to? Problema na amo na sa kisa Bumbuandro kaysa ko budlay man magiyoblaw. Correct yun, sir. Tito medyo limited lang subong ang bulig nga mabato nato, no? Kay ang iban nga mga kauturan nato nga in some other parts ng pungsod, do medyo mabudlay man ang ilang situation. But at least bala, Sir Louie, no? Ang bulig, importante nag-abot lang gid dire. Bumbuandro. Nagabot man gid ang mga bulig naton kag may gina-expectar pa kami nga manugabot man sa sini nga bulan. Okay. Isa madili-dili na siya pero sige lang Bumbuandro. At least may katupa lang gyapon bala kag sa inyo man bala Bumbuandro sa inyo nga programa nga tungod sa kahanginan damo man gyapon na labot naton nga bulig. Correct yun, sir, no? Pero Sir Louie, as of now, sa bahin lang sa Walang Iwanan Alliance, no? Tido may pila ka mo subong ang mga members dira, Sir Louie? Kung man lang kami di Bumbuandro, especially diri kami sa Silay, mga 50 mga kabaka-volunteers na Bumbuandro. Okay. Sa ibang pagiging mga NGOs nila nga nagabulig man sa inyo, Sir Louie? Ang iyasang Gawad Kalinga, may ara gina sila nga built-in nagid nga volunteers kay part man ko da sila but kuan nga organization nga NGO. After gito sang typhoon before New Year, nagdulong na to sila sa mga supply gid nga daan niya sa plato ka trucks to ka upod sang kamsi. Kamsi anihan upod na sila da. So may mga volunteers mga mitong ginpadala nga para mag-repacking sa mga goods sa mga bugas bala kag dilatas bala Bumbuandro. So damo man to sila Bumbuandro. Okay. Well, at least bala, no? Madugangan bala, no? Ang persa bala when comes sa pagbulig, Sir Louie. Kay kabalo kita, no? Tuod, amo lang nabing masarangan nato, no? Pero aragyapon ang mga kaupdanan nato nga magsuporta man, no? Dugang nga persa bala, Sir Louie, para makapadangat kamo sa bulig sa mga areas nga napektuhan ni Typhoon Odette. But as of now, Sir Louie, continuous ni gyapon ang inyong packing, no? Bumbuandro, almost na alos na napangatag na na-release ang mga bulig. Pero may manugabot pagid Bumbuandro nga mga support. So, itingbo naman namon tanan para isa ka pagkarga kay ang expenses bala transportation pakadto bala sa south mga area. Kag mga isa sa mga target ginamon Bumbuandro ang mga farmers gid nga naapektuhan sa community. So amon kung kuan gili na nakaapektuhan sa bagyo Bumbuandro. Okay, sakto gid Sir Louie. Pero sa inyo, sir, nga pag lang, do may mga pila na ka mga food pack, sir, ang inyo nga possible nga nahatag na sa aton ring nga mga affected LGU, sir? Ang sa amon lang ya Bumbuandro yan na nalabutan niya mga 400 ka food packs na Bumbuandro. Well, that's damo naman gali, no? So 400 families na all in all, sir.
Per families ina? Yes, Bumbuandro. Okay. Yes, Bumbuandro. Per family lang Bumbuandro. Kay kung kay ang asawa nakakuha naman ti okay naman na may bana duwagin. Gani man, gani man. Oo. Pero sa muna sir nga kada moon sa 400 na may pila na ka mga local government units nga naka-benefit sina sir? Duwa na Bumbuandro. Actually ginarekta lang namon sa community gidya ang paghatag ng food packs. Kaboy direct nagaduhol sa ila no? Ano ni sir nga mga syudad o kung banwa ang nakabaton sa sini sir nga mga food packs nga halin sa inyo? May ara kami Bumbuandro na maging gaan na kami to sa may Himamaylan. Okay. Tapos diri sa ligad na ngayo man sa amon ang iyasang Murcia na ngayo man sila. Sa may? Murcia. Sa may Murcia. Okay. So muna siya sir ang isa sa mga areas pag nga duay na tutukan nga grabe man ang damage dira Sir Louie. Oo, may ara pag nga areas na especially sa mga hinubaan bala Bumbuandro. Gando mga tagong area be? Oo, mga muna. So next na namon nga mission nun kung makuha pa kami data pagid. Sa mga tago na sang area kung sino bagid ang mga farmers, especially gid nga ubra sa kampo sa kag may mga katubuhan bala ka mga beneficiaries. Okay. Amo nang next nga target Bumbuandro. Okay. Para mabuligan sila ano klase nga bulig ni vegetable seeds, rice or mga sin or mga muna bala Bumbuandro para hindi na hindi pagid magdoble blang bulig kay base blang ang LGU mayara naman sila sin matag bagyan sin. So kailan i-evaluate pagid namon. Pero sa subong bulan na Bumbuandro ang mga target. Okay, pero Sir Louie, no, balikan ko to ano yung na-mention mo nga mga LGUs as you have mentioned, sinilanggit ang Himamaylan kagang Murcia. Pero din ang mga specific barangay, Sir Louie, umuunang kita anay sa Himamaylan, isa lang ni ka barangay? Oo, may sa lahat ka barangay, mga portion lang gid sang mga tawo nga ginapangdulungan namon. Okay, anong specific barangay ni Sir sa Himamaylan, Sir Louie? Like nakadulong kami sa may Suay. Suay, okay. Boundary na nasa Himamaylan kag boundary Himamaylan, no galing next Kabangkalan. Kabangkalan. No. Do mo na siyang last barangay sang Himamaylan mo. Okay. Tapos may araman kami sa Murcia sa may Santa Rosa. Okay, sa Murcia, sa Barangay Santa Rosa sa Murcia. So bali Sir Louie, ang diri kita sa may Himamaylan, sa may Barangay Suay. Pero do amo ni mga pila ka food packs dira ang inyo nga na-release 200 ged. Jutay lang Bumbuandro nga to natag sila sa may Suay Okay. Ang damo gid natag nato nara sa Murcia kag sa Kawayan. Okay. Sa may Kawayan sa may nalipat na ko sa barangay Bumbuandro sa Kawayan. Wala labot sila nga ng grupo namo nagpangatag sa food packs nagpakaon pagid sila sa mga community. I see. Nalipat lang ko sa kasi anong pangalan sa barangay sa may Kawayan. Okay. Okay, bali tatlo gid ka mga areas kay galino ko mga LGUs nga nakabaton. Pero sir balikan ito sa may Himamaylan isa-isa honta ini. Ang sa may Himamaylan sir ang do may mga estimate mo do may mga pilagi to specific sir? Mga 50 plus man lang 50 food packs man lang. Paano nyo ni sir na-establish? Paano nyo na-plastar ang distribution sa nasiling na siyang mga food packs? Akuan man lang nasa Bumbuandro, no? Ang aton pangatag baligin na turnover na namon sa mga point person namon tapos muna sila nabala da mag-distribute. I see. Do may mga specific persons kamo to nga na-assign sa muna nga mga area, sir? May mga specific person na takong gina-assign dito. Okay. But sir, sa inyong observation, okay. Sige sir, continue lang. This time man na sa Bumbuandro, mayara man ta sa Kawayan, nga may mga specific person na natong nga ginabili na, kag sila na lang kapangatag distribute sa community, sa mga tao dito. Okay. Okay. Pero Sir Louie, base sa mga reports tuwing nabato nyo from the Himamaylan na area, so kamusta man? Ano ang mga reaction sa mga pumuluyo dito, Sir Louie? Even though nga tuod, no, amo ni ang number of food packs nga napadangat yun dito, but still, makahatag kamo sang yuhom sa mga guya, sa mga affected ni Typhoon Odette, Sir Louie. Kamusta ang reaction nila? Atin, siyempre, Bumbuandro, lipay man ang mga tao. Bisan pa paano, bladong mayara lang sila nga ginapano. Bisan pa paano, mayara na sila nga na baton. Gani man. Kung baga, pagkatapos sila sang bagyo nga daan Bumbuandro, dako gid nga problema nila mo. Gani man, sir. Pagkakuan nila, pagkabato ni sa mga mabugas lang daag dilata, dako man nila nga kalipay bisan pa paano miyara sila. Gani man. Ang pinaka-example gid pinaka-dinami gid dito sa kuan sa pag-relief operation ang sa Kawayan. Nga miyara to sila
food packs, may games pa, may premyo pa. Para do pang ano lang bala pa bumbuan, bro, pang kakas lang bala Corrected. problema. Tsakto gid. Do mo na siya, oh. Oo, para maano mas la sir isa naman na sa pamaagi sang for rehabilitation no. Biskan sa mula na lang mga pamaagi nga daw maibsa lang balang ilaning kalain man sa buot kay kalabanan sa mga affected dito Sir Louie kag mga beneficiaries ng food packs ni mga mga mangunguma. Ang iban mangunguma, ang iban hindi sa bumbuan, bro. So amo lang mga programa sa subong nga ang amo nga target to naman anay ang mga mangunguma gid. Okay. Nga kuno kay medyo do taklaro gid ila man nga kuno nga pangabuhi bumbuan, bro. Mga mangunguma gid pati kaila nga mga talamnan. Oo. Do ubos gid guba man ti pero kumatag kami sila dason siguro mga seedlings, mga seeds. Saan pa paano? Para sila man mga at least maka bag-o naman nga tanom da ang ilaman do kuno na mapatubo. Correct gid. Sir Louie, no, after sa Mamaylan, let's proceed sa Maymorsya. Pero Sir Louie, as you have mentioned, may tatlo kamo ka mga areas nga ginpadulungan. Sa imo nga pagtanaw, do diin gidang dumas may pinakamalala nga situation? Ate, aragin sa South Gapon eh. Sa South gid. Aragin sa may South area, 6 area gid Sige. bumbuan. Sa may 6 district gid, no? Gid bumbuan, bro. Sige. Balikan ta na karon. Proceed to sir sa Maymorsya. Kamusta to sir ang experience sa Morsya? Mga pila gid ang specific number of food packs sir nga na-provide ni dito? Kag ay by the way sir, no, nalipat ko. Pila ni ka kilos ang bugas kani sir ang sa isa ka food pack? May ara bumbuan, bro, nga bisan pa paano, bisan tag 2 lang ka kilo. Okay naman na. Okay. And then mga pila ka dilatas, no? Bisan 2 lang ka dilatas. Okay naman. At least bala no sa pinsapin kag baka piyan man tabla sa ato nga mga kulturan. Gani man. Sige Sir Louie, sa Morsya kamusta ang inyong experience kag pila ka mga food packs na na-release niyo dito? Mga 160 ang sa Morsya, bumbuan, bro. Dumadamo-damo da. Kay to damo laging request gid sa isa ka mga farmers group. Sa may Santa Rosa. Damo gitong pinakadamo nilang request nga kung pwede tani ang 160 ka food packs ang i-provide sa amon ti ginpangitan man namon paagi kung maka-reach amon na vlog. Medyo tay man nga bugas gyapon bumbuan, bro. Gani man sir. Medyo tay nga bugas, medyo tay man nga dilatas kag noodles sa bumbuan, bro. Pero nabukin na ning area no Santa Rosa. Basta sa mga ang area basta may talamnan nga tubo kag may tawag sila ng rice field, mga munabla. Mga ang beneficiaries man ni sila. Bumbuan, bro. I see, Kagang sa Kawayan na mo man. So how about sa Kawayan, sir? Kamusta? Ang sa Kawayan, may mga grupo kami to, mga pamilya, mga Guerrero Perez. Motong mga sila doon nag-provide man sa mga relief operations. Tapos nangatag man to sila kuha ng food packs na pa-games, pakaon sa kabataan, pakaon sa bilog nga pamilya. I think ang nalabuto namon to nga mga tao, to mga beneficiaries, mga 300 something. Mas dako gid, mas damo gid kali. Okay, ti plus gin bulugan gid sa pamilya mo, do kumbaga pamilya blangara sa abroad, tapos gin pang bulig-buligan, nagdonor kita sponsors. Okay, gin tipon-tipunan gid gali. Para madugangan. Sabi sabi bumbuan dro mga donors, lagi gusto kundi lang gusto nilang area. Okay, tapos nang mayara man nga iban nga kay dra kami halin, dra namon kami bulig. Okay. May amo na gali, no? Well, besan pa paano ti ara ba lang bulig, no? Pero Sir Louie, subong ti kamo nagapang tipon pa, no? So as of now, may mga supplies pa kamo dira no nga pending for packing, no, for the food pack. Ti subong Sir Louie nagalaong pud kamo nga madugangan ina. Kuan kami bumbuan dro subong do ubos-ubos na gid kay iban naubos na. Kung ginapapiding man namon wala labot dito may dream man kami sa sila nga ginapapidingan. Especially sa mga rice. So amo nang ginexpectar namon sa subong nga bulan ginakuan namon nga coordination man sa ibang GOCC, Government Owned Control Corporations nga kung pwede i-coordinate sila namon ay i-connect sa sa mga farmers ng mga area. Para matagaan man sila gyapon sang pagtamod bala bumbuan dro. So basta sa subong nga bulan, ma-update ko kay para ano pagid mabulig sa ibang nga tao kay pwede matadi ang may drop off points tapos sa koton tanan madidulong tanan man to sa kuan sa amon ng area. Okay, Sir Louie, no, I forgot to ask this. Sa tatlo ni ka mga LGUs to kaina nga aton nga gidiskusyonan. Do mga pila man ni Sir Kasimana, antes yun na paubos ang not less than 400 ka mga food packs. Sir Louie? Dasig lang sa bumbuan, bro. Kay... Saks man na? Or mga muna? Okay. O dasig lang siya mapa, no?
Oo. Okay, basta lang madamo lang volunteers yung mga repacking kag mag-ready lang ang salakyan kag mga donors, sponsors, dasig lang mapa-distribute son kay muna kilan nagis ang tao dayon eh. Gani man no. Sige, no? Well, at least Kaya pala. Oo. Sige. May mga upod man kung sa kwan, wala lang ko kakwa data gid sang iya sang mga grupo man namo nang sa gawad kilinga. Mas damo pag itong supply ang napangdulong. I think nalabot ang kandun nalabot ang hinubaan sa palay na nabot gid ang area so. Mga mostly o kung mga severely affected gina sila sir mo no ni Typhoon Odetta. Yes, oo. Pero subong ti sir kamusta? Oo, gani insakto gid no kay dudra gid na ang duna tam-an gid ti makita man naton sa pila ka mga social media posts ang aton nga mga kilala or mga friends man be no kay ang social media ti subong dito kadasig gid sa mga informations and mga situations dito lang nga mostly makapadulong sila gina post nila. But Sir Louie, subong kamusta ang operation on the parts ng Walang Iwanan Alliance regarding to this, Sir Louie? Amo nang amo man ablas lingko bumbuan draw para man sang una sa community pantry. Kung may mga once kami mag-donate lang atag ta dason subong gawlat pa man kami kag sige pa kami pangitaman mga sponsors nga kung sino makabulig sa sini nga grupo. Kay para dason dito ni nga mapang-distribute man sa pag-abot sa kasemana i-distribute na dayon. Like mga water supply, bugas gid ang pinaka-importante gid subong daan bumbuan draw sa una sa ligado ang bugas ang tubig gid. Bugas, oo. Pero Sir Louie, dara subong ang mga supplies nga nagaabot sa inyo, anong kalabanan? Tubig kag bugas? Bugas kag tubig gid oo. Kaya ang tubig dito, di ba? The shortage din sila sa tubig, sir mo, no? Oo, amo na tabo bumbuan draw ang tubig gid bla problema gid. Oo. Di amo na siya nga tanda nga kuan nga ginalantaw nga basi siguro subong basi na kuan naman nagbalik ang kuryente bala. Tapos pwede na makakuan sang mineral nga tubig kung bottled water bala. Pero wala pa ti mo pa na evaluate namon subong nga semana bumbuan draw. Oo. I see, okay. Pero sir, may mga plans man nga mag-provide sa inyo for the gensets kag possible man to nga ipahatag man dra, sir? Ay okay. May grupo man kami nga mga grupo sa mga upod ko man mga kilala kami mga planters Oo. Okay. Provide man to sila mga genset. Galing nag-provide sila mga genset, mga 15 kabilog nga genset dito sorry, sir, pila? Sa Chicks area. Mga pila? So, ara to sila kilala mo man na sila mga dreaman sa sila. Mga pila, sir? 15, I think 15. 15 gensets. May na lang genset nga okay. Oo, grabe no. Pero 15 ka genset. Pero grabe no. Pero sir, may idea ka kung sino na mga naka-benefit? 20,000 subong. Wow, grabe no. So, pero sir, sinong naka-benefit sa mga local areas? Oo. Okay. Sige. Pagstorya ko sila, mga grupo man ni namon, kay kundi lang man yung grupo mo mayara sa Walang Iwanan, may Jik, may Gawad Galinga, may Sulong. Pumangkot ko sila kung din nga area, ang mostly Japon, Chicks Japon area, may Kabangkalan, si Palay, ang mga drang area gid ang mga Kabangkalan, mostly Kabangkalan gid. Dito sa nag-provide sa mga genset. Okay. Okay. Bubandro sa kamuna pala silingko sila nga thankful lang gyapon nga bisan pa paano ang ila nga mabulig is mga genset kay ma-providean bla sa mga needs ng mga community gyapon. I see. Okay. Sige. Okay, bali ang natabo Bumbuandro, ang istorya sa ako ni sa ngapon ning donors man nga nag-una sila donate anay sa kuan sa dito sa South tapos ang nakita na nila sa mga taga Manila nagtitugin pagi siya daw ang suporta man. Okay. So siya na lang bala nag-distribute dito man sa South area, Chicks area. Well, at least no, subong Sir Louie, subong ano ang target nyo nga date nga makasige ginalaw man yung sir nga deadline for the complete giving nga mga donations no? Kaga target nyo sir nga ma-release naman. Sir Louie, kay kabalo kita nga do kalawi gini sa rehabilitation sa halit ni Odette, Sir Louie, sa mga local government units din natin sa province. Bumbuandro, sa aton nga kutob nga masarangan kung pwede lang gani Bumbuandro sa sining ang food packs kag ang mga rice hingagawo na siya, pero ang sa mga do rebuild na gid mga sin mga nip, mga kabilyada Bumbuandro medyo malawig-lawig na siya, pero medyo hindi ta na masarangan gid ang ato nang gid masarangan na mo sa mga food pack, bugas, kag ang sa community nga livelihood amo na sa Bumbuandro ang sa vegetable seeds,
Pero ti ginakuha namon nga sa sini nga semana ma-plaster na namon tapos before mag-end ang January na ginapray namon nga ma-release na ang dapat nga i-release sa Bumbuan Draw. Oo. Okay, sige. Sige, Sir Louie, no? Ano ka na sa imo? Abuy, anta ka na kadali lang, ged. Kay may isa lagi ka breaking news. So, balikan ta kada, Sir Louie. So, Sir Louie, standby lang palihog. Makaisupunan ta nga ito nga diskusyon. Okay, sige, no? So, mga kabombo, no? Doon tatuan na nga ito nga bisita. Kaya may isa naman kitang breaking news, no? Nanungod ni sa identity sang isa ni ka victim, no? Kung mga ginpamatay ito lang nga mga membro sang sang Aki Quadra Robbery Hold Up Group. Oh, so ti kahapon may isa to ka biktima nga dugin paklapta ini sila. May duwa to nga mga biktima nga dito na sa Puan sa Barangay Blumentritt sa Banwa sa Morsya. May isa diri sa may Villa Homes dapit sa Barangay Estefania nga muning kilala kay Aki Quadra nga mong ginapatihan nga leader sa sining robbery group. Kag may isa nung wala na kilala kung ginalyasan lang kay alias Kugan dito sa Barangay Antipuluan sa siyudad sang Bago. Sige, hibalo na to ang dugang nga detalye kay dumay identity na ni si alias Kugan no nga from Barangay 35. Kaupo naton sa kay Bombo Grace Lane na Lobaton. Bombo Breaking News. Bombo Grace Lane, please come in. Okay, sige, no? Bombo Grace Lane. Okay. Bombo sige. Andrew. Yes, Bombo Grace Lane, continue. Yes, Bombo Andrew, bago lang gid nagsulod ang information nga ining si alias Kugan mayara na sang identity. Oh. Bombo Andrew, so ang iyas ni nga pangalan amo si Rene Boy Dastilio. Rene Boy Dastilio alias Kugan, 30 anyos. Ini siya single, residente sang Villa Homes, Barangay Vista Alegre, syudad sang Bacolod, Bombo Andrew. Naman ta, ini siya ang nakitaan niya sa syudad sang Bago sa Barangay Antipuluan. Yes. Oo. So, in speaking of Bombo Grace Lane sa Villa Homes, taga Villa Homes inigali. So, yes. Ang duwa to nga mga raffles from Villa Homes man ni sila ginkwa. So, buot silingon dakong posibilidad nga basig dungan sila nga tatlo kwa Bombo Grace Lane. Yes, Bombo Andrew, dako ang posibilidad nga ini sila ang tatlo, duwa ka mga raffles nung pakaisa. Si John Del kag si Lionel Raffles to. Yes, ang magpakaisa to si John Del kag si Lionel Raffles to mo. Sila niya nga duwa ang ginhalid dito sa may barangay sa may barangay Blumentritt sa Banwa sa Morsya. Ang iniya si Rene Boy dito sa barangay Tipuluan sa siyudad sang Bago. So which is Bombo Grace Lane, tatlo ni sila, isa lang sila ka location kundi sila gin pang kuot. Yes, Bombo Andrew, no? Dako ng posibilidad, but aton i-confirm, no, dugay-dugay sa Bago City PNP, no, kung isa lang gid sila ka lugar, but kung imo nga panumdum mo no kung ano tahon, isa lang gid Bombo Andrew, no? Gani man. Oo. Pero si Aki Quadraya, diin siya gani na Bombo Grace Lane, ginkuot sa may Villa Homes man ni siya. Bombo Andrew, wala pa naton na ibalaan gid kung diin siya na kay yara nga huring-huring nga ini siya wala na abduct, no? Okay. I see, no? Okay, correct yung sakto na for information Bombo Grace Lane. But as of now, may mga himata nga nakapadulong sa Bago para ma-identify ang nasilin nga biktima o kung bangkay nga si alias Kugan o kung gikilala kay Rene Boy Dasilio. Bombo Andrew, posible man nga may mga himata na nga nagpadulong, but i-confirm ta man na, no, sa aton nga mga kapulisan dito sa Bago City. Kay subong lang gid, no, tag sa aton sang message, no, si Lieutenant Haro. Yes. Bombo Andrew, nga ining si alias Kugan ang gikilala gid kay Rene Boy Dasilio, taga Villa Homes, Barangay Vista Alegre. Okay, sige. Bombo Grace Lane, bantayan ta na, no? I-check ta na liwat sa kay Deputy Chief of Police ang Bago City PNP nga si Police Lieutenant Haro, no? Ang background gini ni Rene Boy Dasilio kung taga diin gini siya, no? Kaya na gather nilang information kapon taga Barangay 35. And then ang latest ning gin-release man sa mga kapulisan is from Villa Homes, Barangay Vista Alegre, no? Diri sa siyudad sa Bacolod. Pero Bombo Grace Lane, ibalon ta na, no, kung gin-identify siya sang iyang mga himata, Bombo Grace Lane?
Yes, Ma'am Andrew, ato na kuhaan sa information right away no kung man tong himata ya kag Oo. mismo gid ang himata nga nagkatutubi amo ni naka-identify sa iya o Oo. kung patigay lang sa investigation ining bago si TPNP para nga makilalaan ining si alias Kugan nga si Rene Boy Dasilio. Okay, sige Bombo Gracelyn, no? Bantayan na ang dugang pag mga detalye. Salamat, Ged. Yes, Bobo Grace, Bobo Andrew no, batayan lang ang pila ka update sini nga kaso sang founded bodies. So, yun si Bobo Grace Labaton para sa breaking news. Sama sa radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Madamo ka salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton no, sa patrol no, nga gin-update sa ato ng latest information na kay kahapon dako ni nga pamangkot sa atong mga kapulisan kung sino ini ang Mr. X no nga ginbilin dito sa irigasyon sa may barangay Tipulan sa siyudad sa Bago nga gin-alyasan lang anay kahapon nga si alias Kugan but subong aga no nga gin-release kid man sa nga Bago City PNP ang identity no ginkilala na ini siya nga si Rene Boy Dasilio 30 anyos taga barangay o taga Villa Homes Barangay Vista Alegre Ciudad sang Bacolod. Ning ginapatihan ni kahapon apat ni sila no apat ni ka mga biktima nga ginlunsay ni nga ginpang billing kagin pang luthang. No pangluthang na sila sa pila gindugin panglapta sila no. Tingduan ni ka magpakaisa nga mga raffles. Dito yagin bilin sa may barangay Blumentritt ang ini nga si Rene Boy Dasilio kung si alias Kugan dito sa may barangay Tipulan sa Bago. Ning isa diriya malapit lang ni sa may Villa Homes man no. Nga si Aki Quadra nga ginapatian ng leader sa Aki Quadra Robbery Hold Up Group. No nga ginapatian sila ning apat ang mag-opdanay sana siling ning illegal nga grupo. Time check, 10 minutos na nakaligid sa taknang alas 10 ang aga mga kabombo, no? Balikan to natin ang atong bisita sa Piyak Linya, no? Naka-standby si Sir Louis Peter Gamboa. Sir, welcome back, no? Salamat kasi mo nga paghulat. Sir Louis, supunan ta to, no? Subong ti ano ning inyo pagid nga mga target dates, no, Sir Louis, sa inyo ning dugang pagid nga ipadangat nga bulig sa aton nga mga kulturan nga affected ni Typhoon Odette, Sir Louis. Bumbo Andro, no? Ang atong nga target date gisin sa sini nga January, pero to be exact gid nga sa date, hindi na ko sure kung saan gid na maka-releasing, pero mo to may nagkontak digri nga grupo masakon sa Mamaylan nga ang ilang nga group nga sige sila gali gyapon pangatag sang relief goods man sa mga food packs da sa may banwa sang Mamaylan na Bumbo Andro. So ginabasta nga ako ang amon nga time frame Bumbo Andro nga this week sa mga semana ma-evaluate na mo na mga needs pagit sa mga farmers ug sa mga community. Yes, sir. Alin diri sa Chicks area pakadto sa may Oriental man na Bumbo Andro, tapos amon evaluate ipasa ni namon ang amon nga recommendation sa amon nga opisina, tapos sa recommendation hopefully ma-releasing na rin sang mga budgeting na Bumbo Andro. So ginakuha namon laom namon nga di maglapaw na by January Bumbo Andro. Okay, well that's pagabot na February lipay na. Gani man no. Madugangan pagid Sir Mayo mayo gid man na no. At least no mayo gid ni sir kay na ano no na kadugang ka mga bulig sa ato nga mga kauturan. So Sir Louis, ano pagid nga possible nga mga bulig nga mahatag sa or ba ano dira sa inyo no may i-donate para sa ato man nga mga affected ni Typhoon Odette, Sir Louis? Bumbo Andro, ano mga kinahanglan? Ang mga kinahanglan gid na Bumbo Andro sa next sa mga nakita ko mo gina sa mga lawanet, mga balakag mga plywood na Bumbo Andro. Amo na sa mga kinahanglan gid ang pinaka-importante gapon back to basic, bugas kag tubig. Sa sulod sang ligal gani ang amon putos na may dala nga uga. Okay. May dala uga tiga tugnaw pa nga daw simpo mas nami kasi uga gid. May dala uga, may noodles, may dilatas kag bugas. So amo na sa sang usual namon nga kuan nga ginapud pak. So amo namon ginapangabay kon sa mga material nga bagay amo sa sin plywood. Sa mga kuan naman pagkaon namon na sang bugas, dilatas kag noodles. Bumbo Andro. Okay. So kung makakuha pa kami supplies sa Cadiz pagid sa mga uga, kung naman pagid mas nami pagid Bumbo Andro. I see. Okay. Sige no. Pero Sir Louis, ano ano naman ang target yung mga area, Sir Louis? Except sa mga na-mention mo tong mga areas, may mga dugang pagid kamo nga padanatan sa bulig. Sakto na Bumbo Andro, no? Ang target ton pagid nga area kay kadamo kami da mga farmers group mandra sa may
si Palay, Ilog, Gawayan gid ra nga area. Dala gid ka makalan kay dala gid ang igo gid yapon. Dala gid bumbuan dro aton nga kuan nga inog target gid. Kag i-include na gid lang namon pati ang Kanduni. Actually, yung grupo namon sa Gawad Kilinga, nakalabot gid sila sa Kanduni man. Okay. Pang-distribute man mga mga food pack sa bumbuan dro. Oo, I see. Okay, sige. Oo. Sige sir, no? Okay, pero sir, Luwiti, paano ini, no? Kay do one of your concerns man, paano ining drop-off sang siling nga mga possible nga mga bulig sa ato nga mga typhoon of death victims, Sir Louie? Bumbuan, amo man na ginakuha namon nga kung isa sa mga ginaplano nga maulat kami o mahulam kami transportation sa opisina, tapos may drop-off point sa Silay, sa Talisay, ang Bacolod. Kag tapos ang pag matag kami sa schedule, paano namon pang pick up, may ipang pick up namon na sa mga drop-off points. So miyara diri sa Silay, miyara sa Talisay, kag miyara sa Bacolod para isa kapag diretso na sa irekta namon sa bilog nga Chicks area. Amo na to sa Silay, miyara kita diri Bumbuandro. Amo na isa sa ginaplano namon diri kag ginahimo na gay nga daan. The same gapon sa location kun dito nagka-committee pantry nga drop-off ako na sa may Barangay Mambulak sa may Saragossa store. Oo. Okay, sige. Pero sir, Talisay may mo Oo, sige, continue lang. Oo, sir. Tapos miyara kita sa may Kilid Highway, amo pa na kung mag-okay na, dra kami ma-drop-off points man, isa sa mga plano namon sa may SIMAG, tupad sang SIMAG office, sa mga planters ng opisina, mga grupo. Tapos sa Bacolod, kung mag-okay na, ipabalon talang ka Bumbuandro kung ano na sa opisina. Basi, kung na-mention ko, kung basi hindi problema, pero makiganta. Gani man, sige, no? Sir Luwiti, ano mo na lang, possible mo nga mga panawagan man? Sa ato nga mga kauturan, nga possible nga magpadangat pa sa bulig nila sa ato nga mga typhoon of death victims, Sir Louie? Kami gili sa grupo sa mga volunteers group diri sa Negros Occidental, upod sa Bumbo Radio, nagapanawagan kami sa inyo tanan nga kung pwede mabuligan nyo pagit kami sa pag-donate, sa paghatag sang oras, sang tsimpo nyo para sa mga napektuhan sang bagyong Odette. Hindi man namon sa masarangan tungod nga kadamo man sa mga tawo nga napektuhan kung lang tawo nato sa datos, libo-libo nga mga balay nga nagalaguba, pati ilang mga kumahan, pati ilang mga kampo nagkala-damage gid. So panawagan kami sa inyo nga kung pwede nga padayon naton nga pagbulig kung di nyo kami din ma-reach out dito sa ibang area, bisan ka muna lang kag gusto makilala nyo pwede ka mo to makabulig man. So kabay pa nga maato na tanan nga mabuligan kaysa sa Silay may makatidi drop off points sa Talisay mabuhat pa kami sa Bacolod kay para isa ka pag pick up mangita kami sa among transportasyon para nga mahakot kag hindi kita mabudlayan sa communication kag sa transportation gid. Kabay pa nga mag-ugyon kita tanan kag malabot naton ang mga tawo nga wala pa malabotan. Okay. So Sir Louie, ginaano nyo na nino, ginaangarangan nyo lang, no? Kaya basi pa lang, no? Naalauman nyo within this week or maybe next week, may masulod sa inyo nga mga possible nga mga relief goods, no? Para ipadangat nyo. Bumbuandro, amo ginalaom dagit nga sa sininga semana kag next week gid may dugang nga magsinulod nga mga nga relief goods. O kabay pa Bumbuandro gid nga masigisig naton gid to. Ano to sir? Sige sir, continue. May isa man to ka grupo Bumbuandro nga ara man sa Bacolod nga gamuno man sa if ever maging makulang-kulang pag ipabalo na sila. So kabay pa nga may ara pa supply kay para madulo man namon sa Chicks area. Okay. Sir Louie, ano na-mention mo tong may mga seedlings ka mo? Bumbuandro. Amo na. Binhe, amo na plano namon Bumbuandro kay kundi kadamo to sa Southgate, mga farmers, bala kundi wala labot katubo na sila. Nyara na sila kuan ng mga jutay bala nga talamnan. Maubos kito sila na kalakakas kito mga tanom nila. So ang ginaplano namon nga mabutang kami da jutay nga budget para sa mga seedlings kay sa mga binhe. Kay para bala Bumbuandro nga pagtubo nila tis may makaon sila gapon bisan pa paano Bumbuandro kag pwede man nila suli manegosyohan man. Okay. Amon nga plano Bumbuandro wala abot sa relief goods pati ang sa mga seeds kag mga seedlings i-provide naton sila. Okay. Well, at least no, sige. Sir Louie, ready na ka mo? If in case. Yes. Of
food sa Bumbo Radio, ready na kami. Okay, sige na Sir Louie. So far, thank you. Kaya diba si may gusto ko nga pasalamatan, no? Kag pagkatamyawon sining aga sa syempre sa mga gusto mo magpadangat man sa bulig sa inyo Sir Louie, kag i-provide man to sa mga affected ni Typhoon Odette, Sir Louie. Okay, madamo gid nga salamat sa tanan nga nagbulig, sa tanan nga mga sponsors, kag sa tanan mga nag-volunteers sa sining helikoton, especially sa mga relief operations, kag sa mga walang iwanan nga grupo. Madamo nga salamat nga wala nyo kami gyapon nga pabayan, kag wala ta man ginapabayaan ang mga ginakalabilin, kag hindi ta sila pwede gid pagpabayan, butungon ta sila pasaka man, especially gid sa mga laylayan nga area, no? Salamat man sa mga nagasuporta nga bisan pa paano makabulig sila sa tubig na lang, madamo gid nga salamat. Kag sa mga padayon tani nga mga relief operations naton, kabay pa nga madamo pagid nga mga grasya kay para maka bangon luwat ang ilang nga mga panimalay, kay kung pwede lang buligan nyo kami nga magtukod kita to sa ila sang bisan jutay lang ang livelihood program, especially sa mga farmers naton nga mga kauturan dito sa mga kaumahan, kag labi na gid sa mga chicks area. So madamo mga salamat sa kay Bumbo France, sa Bumbo Radio nga ginapalabot naton ang mensahe para sa bilogid nga Negros Occidental, nga amo nagali ang mga concern naton, nga amo nagali ang mga problema sa tidto pa nga kung pwede naton nga ibulig kag i-volunteer naton. Okay, sige. With this, Sir Louie, no, thank you, Ged. Kag gina-comment gid kamo sa inyo nga mga inubrahan no? Kag syempre sa inyo kamo mga private individuals, kag mga consider may mga non-government organizations sa inyo nga effort makahatagi kamo sang dako man nga bulig sa mga nagakinanglan na, Sir Louie. Yes, Bumbo Andro, no? Ma-update ako sa inyo, Bumbo Andro, yes, sa mga sa next nato nga project sa sininga semana, kung ano nang development, kag ano ang mga na-approve nato nga mga budget, kag approve nga mga binhi para do at least makasura mga Bumbo Andro nga at nagali nagtupa na sa tawo para tanan makabado, Bumbo Andro. Sige, mayo gina, sir, no? Matagaan naton sa dugang figures, no? Kung numbers ang yes, Bumbo Andro. May data ta. Yes, correct. Sige, Sir Louie, thank you, Ged, and God bless you, Sir Louie. Thank you, Bumbo Andro, kag sa tanan nga pamatay. God bless man sa inyo tanan. Okay, sige, no? So mga kabomboton, nabatian ang volunteer coordinator sa Walang Iwanan Alliance, no? Nga si Sir Louie Peter Gamboa, no? Nga si Ilama ni ang mga nagapadangat sa mga bulig dito, no? Sa mga affected sang pagyo nga si Odette, mga kabobo. So tias na mention to ni Sir Louie sa mga kauturan na natin nga handa magabulig, pwede man kamo makahatag man sa inyo ni nga dugang pagin nga mga donations, no? Especially sa ato nga mga victims ni Typhoon Odette. Time check, 21 minutos na nakaligid sa taknang alas 10 ang aga, mga kabombo. Standby ka mo dira. Kaya may dugang pagkika mga kita nga mga topiko kag talakayan diri sa ato nagapaday nga programa ang Good Morning Philippines. Pero natin sina magatay ko ni sa planik mga importante nga mga pahibalo. Bumbo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bumbo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo, mga kabombo, nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman isa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bumbo! Okay, sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Good Morning Philippines. Padayon ninyo kaupod sa buong nga aga, Bombo Ansindol Sorilia, kag Bombo France Andrew Burgos, no? So, this time, sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya mga kabombo, Bombo Harold, before we proceed sa ato niya nga discussion, no, sa ato niya nga palatuntunan sa subong iya nga aga, no, supposedly, no, ang ano ni siya kuntani, no, adlaw ini siya kuntani, no, ni ni Puong Nazareno, ang Black Nazarene, no. Supposedly sa ato niya nga mga kabombo, gin-cancel ini siya sang gobyerno, no, ining nakaanda na naton bala, like diriya sa aton sa may pungsod Pilipinas, nakaanda na naton nga every year, no, nga naga-procession sa Black Nazarene procession sa aton iya nga mga kabombo. Pero sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga tagpalamati. Because no kay procession grabe ni siya dayon ang ano mo no, may mga panata gid bala nga daan nga ginatawag. So puwerte na dayon ang ano na siya gani Bombo Harold, ang procession, ang kinagubot, no, parang makapalapit sining Black Nazarene ining imahe, no, sang itom nga Nazareno. So, kadamo man gani sa mga artista, mga public officials, mga ordinaryong tao, may panata gidya nga every time nga may procession sining Black Nazarene, nagakadtogid, no? Ang mga famous sina nga mga tao, we have mga si Noli de Castro, we have Coco Martin, we have Angeline Quinto. May mga panata na sila. Sino pagid Bombo Harold, di na balang kag mga kauban pa naton nga mga kauturan nga mayara gid na sila ya sang panata every procession, no, sining Black Nazarene. Okay. So sa aton niya nga mga kabombo, para sa dugang naton iya nga nga pag sa may feature story nga ginhanda subong si Bombo Jazz de Jesus Madrigal sa sining nahanungod sa Black Nazarene. Sa aton, yari na sa piyak nga linya. Bombo Harold, please take it away. Sa tagsa nga magabot ang Petsa 9 sang bulan sa Enero kada tuig, ginasaulog kag ginabulugan sang mga tumuluo ilabinagid sang aton mga kauturang Katoliko ang kafiestahan sang Puong Itim na Nazareno ukon Most Holy Black Nazarene or Nuestro Padre Jesus Nazareno. The Feast of Translation or Translacion of the Black Nazarene of Quiapo Church in Manila. Apang bangod sang pandemya, kanselado ang paghiwat sang traditional translasyon o kon prosesyon kag
pahalik sining adlaw. Kag nagapanawagan ang pamunuan sa mga Roman Catholic churches sa mga deboto nga likawan anay ang magkadto kag magdugok sa minor basilica sang Black Nazarene o kung sa Quiapo Church. Sa baylo, ginapanugyan ang selebrasyon online. Kalikip ng tanan nga mga misa sa karon nga adlaw sang kafestahan ang mahimo makitaan sa Facebook page kag YouTube channel sang Quiapo Church. Poong Jesus Nazareno, naming mahal, ang buhay mo. Ang Black Nazarene, isa ini ka life-sized sculpture ukon imahin ni Hesukristo nga nagaduag itom. Ang kabugusan nga image nagapakita sa nagaluhod nga Kristo nga nagapasan sa iya krus bilang representation sa iya passion and suffering. Ginapatihan kag ginatuuhan sa madamo nga mga devotees, ilabi na gid mga Filipino Catholics ang amo nga imahin bilang miraculous. Salamat po, ikaw ang aming sandigan. Base sa maragtas, ang imahen sang Black Nazarene nga orihinal nga puti ang duag sang panit sini nagikan sa pungsod Mexico nga gin-curve sa isa ka Aztec nga karpentero nga gindala sakay sa isa ka galleon ship. Apang samtang nga nagapanakayon ini sa kadagatan, nasunog ang ini nga baroto, rason nga nasunog man ang imahen sang puong Nazareno. Apang may natabo nga mirakulo nga pisar nga nasunog ini, wala nag-abo kang naguba ang imahe ni Puong Nazareno, nagpabilin nga intact sa baylo, nag-itom lamang ang duag sini. Sana'y baloan man nga duha ka bilog nga imahen o kun estatwa ang gindala diri sa Pilipinas gikan sa Mexico. Ang mas antique kag mas popular nga kopya sini nga ginapragyahan sa mga recollects ang naguba sa nag-ibwal ay kaduhang inaway pangkalibutanon, ilabi na sa itong Liberation sang Manila. Ang estatwa sang Black Nazarene gindala sa Manila sa pinakauna nga grupo sa mga Augustinian Recollect Friars sa itong Mayo 31, 1606. Ang imahen, orihinal nga ginbutang sa pinakauna man nga Recollect Church sa Sadto Bagumbayan o kunang karon nga Rizal Park. Ang ini nga simbahan gintukod sa itong Setyembre 10, 1606 kaging paidalom sa patronage ni San Juan Bautista. Sa itong 1608, ang ini nga imahen ginsaylo sa ikaduwa nga gintukod nga Recollect Church nga gindedicate kay San Nicolas de Tolentino. This Recollect Fathers dynamically promoted devotion to the suffering of our Lord represented by the image. Kag sa sulod sang 15 ka tuig, ang Cofradia de Santo Cristo Jesus Nazareno ang natukod sa tung Abril 21, 1621. Sa tung tuig 1787, ang Sadto Arsobispo sa Manila nga si Basilio Sancho de Santa Junta y Rufina ang nagmando sa pagsaylo sang image ni Nazareno sa simbahan sang Quiapo kag sa liwat sa idalom sang patronage ni San Juan Bautista. Kag sumugod sadto, naghimo na sang madamo nga mga mirakulo ang amo nga imahen. Today, the head and the cross of the Black Nazarene stay on the altar mayor of the minor basilica. Kag ang orihinal nga lawas sa imahen amo lamang ang ginausara sa tion sang prosesyon nga ginahiwat sa kinaandan kuntani subong adlaw. Apang bangod sang pandemya, kanselado ini. May makitaan man nga mga magagmay nga replika sang itim na Puong Nazareno sa sulod sa mga kasimbahanan sa mga Roman Catholics sa Bugos nga pungsod. Kabahin sa selebrasyon, amo ang paghiwat sang Novena Masses nga ginasuguran sa first Friday sang tuig in honor of its weekly Novena Mass held every Friday. Yara man ang tradisyon nga ginatawag pahalik. Sadto, sang wala pa ang pandemya, ang pahalik ginahiwat sa Quirino Grandstand sa Manila kung sa diin hamtang ang itim na Puong Nazareno. Kag ang mas ginadugukan pagid nga solemn translation sang relics ukon ang traslasyon, ang ritual kung sa diin ginasaylo ang religious image kaangay sang Black Nazarene gikan sa ginahamtangan sini padulong sa simbahan. Kag ini pinaagi sa procession sa mga mayor nga kadalanan sang Quiapo, ginabutang sa karoza o kon golden red carriage nga ginaupdan kag ginabutong sa mga nakauniforme sang duag maroon nga mga lalaki nga devotees. Sa sulod sang masobra 200 katuig na karon nga ginapatigayon ang ining prosesyon sa Black Nazarene diri sa pungsod kung sa diin ginadugukan sang
tuman kadamo minilyon ka mga local and foreign devotees. Devotees pay homage to the Santo Cristo Jesus Nazareno by clapping their hands in praise at the end of every Mass performed at the Minor Basilica sa itim na Puong Nazareno. The devotion to the miraculous Black Nazarene or Nuestro Padre Jesus Nazareno has attracted huge following among the public. Kabahin sa pagpati sa mga tumuluo, ilamin na subong nga adlaw sa iya kafestahan na kung sino man ang makatandog sa ginaprosesyon nga Nazareno ang magaayo sa ginasofrer nga balatian. Kag madamo na ang nag-claim sa sining nga miracles. Subong man ang pagpahid o kung pagnusnos sang tualya o kung panyo sa estatwa ang makatugaman sa mirakulo sa kabuhi sang mabanyusan ukon sa mga nagatuo. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami. Para sa special feature, angot sa kafestahan sang Black Nazarene. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Dinarangal ka namin, Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Okay, sige. Salamat gid Bombo Jazz de Jesus Madrigal no sa ning kapiestahan sang itom nga Nazareno ining Black Nazarene. So subong wala kita na isang procession kay ginkanselar sa ato niya nga gobyerno ginmando ni President Rodrigo Duterte tungod man ini mga kabiran no sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo ina tungod man sa gihapon sa sining especially nga panalasa subong nga Omicron variant. Although nga di syempre nakaanda na naton ini siya every year no especially sa may mga panata sini sa aton nga mga kabombo, but we cannot do this this time o kung hindi ta mahimo ini sa subong nga tiyempo tungod iya sang balik na naman sus nagamat-amat na naman na saka ang aton iya nga kaso. Anyway, padayon sa ato niya nga palatuntunan diri sa Good Morning Philippines kag padayon ninyo nga kaupod subong iya nga aga Bombo Ansindol Sorilla kag Bombo Franz Andrew Burgos sa pihak nga linya subong no sa mangin kaupod manaton mangin bisita naton diri sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo mangin kaupod naton mismo ang chapter administrator sa Philippine Red Cross Ria sa aton sa probinsya sa Negros Occidental sa siyudad sa Bacolod, Ma'am Rita Benita Mirasol. Ma'am, maayong aga upod mo sa karon si Bombo Ann kag Bombo Andrew diri sa Bombo Radyo Bacolod sa Good Morning Philippines. Good morning, ma'am. Good morning, Bombo Ann and Bombo France, and good morning sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radyo. Yes, ma'am. No? Sariwat mayong aga sa imo and subong ongoing ang relief operation nga ginapatigayon sang Philippine Red Cross Negros Occidental chapter sa mga ukauturan naton sa Southern Negros, ma'am, nga naigo gid ni Bagyo Odette. Yes, Bombo Ann. Nagsugod kita dito set up sang Field Operation Center sang December 16 and up to today. Continuous ang aton pag-provide sang humanitarian assistance, especially on water supply. Kaya amo gina ang number 1 nga needs sa mga pamuluyo. And naghatag man kita mga food packs. Continued ang aton nga hot meals. Like naghatag kita arroz caldo and rice meals or rice topping sa mga kabataan ng pumuluyo sa nagkalain-lain nga
banwa kag syudad sang Negros Occidental covering halin sa Himamaylan, Kabangkalan, Ilog, Kawayan, Kandoni, Sipalay, and Hinabaan. Oo. Butang balon, Ma'am Bennett, kundi magambal kitang Red Cross, no? Ang sa paminsaro naton te amo ning naga-provide na assist sa aton sa dugo, amo sina. Pero kamuya, ang Philippine Red Cross why lang na yan nagadulog sa amo sina, kundi pating paghatag naton sang humanitarian assistance sa mga kauturan ta nga nagakinanglan sang bulig, ma'am. Yes, Mamboan, because ang Philippine Red Cross is an auxiliary organization sa government by virtue sa Republic Act 172 na nag-assist kita sa gobyerno sa field sang health, safety, disaster management, and welfare. So that's why na kung may mga calamity nga dalagko, maski kagmay man nga calamity, ara gigita, nag-upod sa aton gobyerno para magpasiguro man nga makabulig man kita sa paghatag sa mga humanitarian assistance sa sinaang mga fields, no? Pareho sang relief operations, paghatag naton welfare assistance, naghahatag kita dito child-friendly spaces sa mga kabataan, especially nga may mga traumatized nga mga bata, and even mga dalagko man nga na matyan. So naghahatag kita sang psychological first aid, naghahatag man kita sang hot meals part sang aton nga social services. For the safety service program naton, naga-provide kita sang ambulance service, first aid treatment, may mga pumuluyo kita nga may mga pilas, so gina-treat naton ina. And part man may ara man kita Red Cross Youth program wherein ginamobilize naton ang aton mga Red Cross Youth para magbulig sa food packing and even sa pagpahampang, pag-provide sang child-friendly spaces, paghatag sang mga hampanganan, and hygiene promotion, hand washing demonstration sa mga kabataan. So ara man sa picture nakita nyo nga naghatag kita sa mga feeding program. Of course, sa support na sa aton mga corporations, mga organization nga nagapadayon, mga individuals kapadayon nga nagasuporta sa Philippine Red Cross. Ang national headquarters and to the leadership man ni Senator Gordon, kagabi nagapadala na sa nga duha ka 10-wheeler trucks nga unod ya mga food, mga non-food items, pareho sang shelter toolkits, blankets, mosquito nets, tarpaulins, jerrycans, and may ginhatag man sila sa aton nga food packs para ipanghatag man sa pumuluyo dito sa Southern Negros. So nag-start na kita dito man. Nakakahapon ato kami dito. Naghatag kami sa Sipalay nga area. Kaya gina-expect sa mga pumuluyo na in the next few months gutom gid kita Bomboan. Gutom gid ang mga pumuluyo dito since ang mga affected ang ila pangabuyan. And ang ila nga mga kasapatan nagkalamatay man. Ang iba nila nga pananom halos na harvest na and naagyan sang baskog nga hangin kaga gid ang grabe gid dito ang tubig ang baha nga hindi mo ma-imagine ara sila sa bukid, mataas na ang level pero hasta sa 5 feet ang level sang tubig dito. And halin sa babaw from barangay Sipalay nga area, from barangay I think Karadyoan, panaog na siya sa barangay Mambaruto, panaog sa Hilmantilla, ang iyad nga bagsakan ang barangay Nauhang, nasa diin ang mga flood waters, kag ang gid ang mud, ang lutak, na hambal sa mga tao dito, madugayan pa, kag nila maarado, because na pamalahon pa anay. Same with also with Kandoni. Halos tanan na areas ang Kabangkalan same kay nagatiyog galibot man kita sa ila. So ang laban gid nga problema nila ang livelihood nila. So kung tan-awon mo ma'am ang mga pumuluyo dito, kung tan-awon tabi pila na, tatlo na kasi mana no, humalin sang naglabay si Bagyo Odette. 1 month.
Yeah, lapit na 1 month. Pero, diri nato nakitaan kay pare sa inyo, gapanaog gid kamo dito ya ma'am, kitaan nyo gid yung sitwasyon. Meaning, diri nato nakitaan, nga kinanglan pagid nila yung bulig up to this time. Kag sa masunod nga binulan. Yes, Bomboan. Because subong okay pa daw sila kung pamangkuton mo sila. Okay pa because na ara pang mga rasyon. May nagakadto dito nga private organization, private individuals nga nagahatag sa ila sang bugas, sardines, canned goods, noodles. Pero according sa ila, sa masunod nga bulan kung wala na sang amo sini nga rasyon kay hindi pa sila ka start tanom, although iba nagasugod-sugod na pero hindi pagid. Hindi pagid amo na it took them mga 3 to 4 months para maka-harvest. So amo na ang problem nila. Kung makalagaw ka dito, makita mo mga tao ara sa dalan from 8 o'clock to 4 p.m. sang hapon because nagabantay sila na may mag-agi dito sa dalan para makahatag sila sang rasyon. So ginamiting man naton ang mga pumuluyo kung anong mga needs nila and sa isa sa katuan naton ang ipangay lang nila sa Philippine Red Cross ang bugas. So amon ang ginatag namon kahapon kay according sa ila damo naman daw rasyon sila sang sardinas kag mga noodles. So bugas lang gid ang kulang. And iban tubig. So kita sa Philippine Red Cross nag-provide kita sang water bladder. And daw parehas na sila sang sleeping sleeping bed. Ang unod sina tubig man, pero ginatreat naton pagbut na putangan naton sang top stand o gripo para sila makakuha sang tubig kada adlaw naga-tankering tawag naton tankering meaning ang aton water tanker naga-deliver sang water sini nga area no dira sa San Agustin, Barangay Karadyoan, Himamaylan City. Mayara makita sa Barangay Vista Alegre sa Ilog. And sa Barangay Kaliling sa may Kawayan and Barangay Mambaroto sa Sipalay, 4 ka water bladder. Patang problem pa is the water source. So basi mangita pa kami sang water source and establish kami sang water production site para mas madasig pagid ang pag-deliver naton sang tubig dito. So sa mga areas nga wala kami sang water bladder, naga-tankering lang, meaning nagalibot ang aton nga water tanker sa paghatag lang diretsyo na sa ila sa mapumuluyo. Okay. Ma'am Bennett, san o kamo nagsugod bulig kag pila na ka mga lugar sa Southern Negros ang at inyo na buligan sa Philippine Red Cross? Sa pagsugod actually pag December 17 amo nang aftermath na sang Bagyo Odette. Kitawgan ko niya ni Doc Separd kailian sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council and hambal niya dito nang kami ma-concentrate sa Southern Negros kaya na ang pinakadako din afterwards nagtawag man siya na ang Sipalay. So dito after sang tawag niya nagdiretso kita gilayon sa Kabangkalan City, mataas pa ang tubig pag-abot namon dito. And nag-establish kita sa Field Operations Center since December 17 and up to now, ang ginatanaw naton nga basi maglawig pa ang operations namon dito sa Southern Negros. So far, na-provide na naton sa support is Himamaylan, Kabangkalan, Ilog, Kawayan, Sipalay. Ang hinubaan, nag-start pa lang kami meeting sa ila and hopefully next week maka-start na kami sa amon nga support dito. So meaning nyo gid talalapod nyo gid ang mga areas nga affected sa Southern Negros. Yes, although may ara man kita nga nabuligan na there is naka-provide man kita assistance during gid pag bagyo sa city sang Victorias and Silay and may mga sponsors kita nga naga-request man support. May request silang ila support ihatag nila sa amon nga district, hindi sa 6th district. So na-facilitate man nato na. So until when na siya, ma'am? Gina-expect naton na base 3 months. Wow. Ang national headquarters ang subong ang operations naton is supported na sang national headquarters and other national societies para sa International Federation of the Red Cross and International Committee of the Red Cross ang nagatag na sa aton sang aton operational expenses. And hindi lang diri sa Negros Occidental but also in Negros Oriental, Surigao, Siargao, Bohol,
Southern Leyte, and Palawan. So this is already a national operated relief operations na, and we are now into recovery and rehabilitation phase. Oo, amo ni siya kalawig kay hambal mo gani ma'am no. Ang nagkalaapektuhan gid pala nga buhian gid sa mga kauturan tayo. So hindi dali-dali kag hindi basta-basta nga makabangon sila. Yes, so na kita makadto sa recovery na and rehabilitation. We work hand in hand sa aton nga provincial government as well as sa mga LGUs naton nga nahalitan sa nga bagyo. Oo. But of course no, aside from this nga ginapasalamatan gid sa mga kauturan naton sa Southern Negros ining mga bulig, especially coming from you from the Filipino Red Cross. Ma'am, di ba grabe no, ang COVID-19 pandemic nagduha na kita ka tuig. Anong naging epekto sini especially sa supply balasang dugo sa inyo sa Philippine Red Cross? So ang effect sa COVID-19 sa Philippine Red Cross is both positive and negative. Okay. For the positive side, we were able to mobilize our assets sa pag-support and assist sa ato na government. Especially nakapatindog kita or naka-establish kita sa molecular laboratory diri sa Negros Occidental. Nagdamo man ang aton nga mga more than 70,000 na ang aton na test sa Negros Occidental. And sa subong nagasaka naman ang aton na cases. Just this week, naga 5% na, unlike sa nga previous month sa December, nga manubo ang aton nga cases. So ang effect man sa ang positive side and although may sa negative side na halitan man ang aton nga fund generation kay as we know ang Red Cross nagabuhi lang sa fund generation sa suporta sa mga individuals, mga generous naton nga mga individuals, companies and local government unit dalaman dira ang pag-recruit naton kag pag collect sang dugo. So halos 50% gid ang effect niya nga nagnubo gid ang aton nga blood collection. Isa man siguro nga nubo ang collection is because nubo man ang demand. Kaya di ba since ang tawo ara lang sa ila balay for the first years ang COVID-19 daw hindi man amo nakataas ang blood need kay due time man ang mga trauma, due time man mga accidents because ara lang sila sa ilang mga panimalay. So pero despite nga may COVID-19, ang inyong Philippine Red Cross continue man sa pag-recruit sa mga blood donors. Ang aton bombo radyo nga regular, dugong bombo nga regularly ginakandak naton kag ginalantaw naton nga dako ang mabulig. So na stop man no because hindi kita maka-bloodletting. Naka-gather sa nga damo nga tawo for the blood collection. But pasalamat man kita gihapon sa aton mga partners, sa aton LGU partners and private sectors na maski mabudlay ang pag-tipon because may mga health limit protocols and limitations kita sa pag-gather sang mga tawo but hadamo pa man gihapon no nagabulig sa aton, hadamo man ang naga-donate gihapon sang dugo para pag-ibulig sa mga nagakinahanglan. So kita continuous kita sa aton nga blood collection dito sa Ayala Mall. Regularly kita nga nagakandak para lang gid nga may mahatag kita nga dugo para sa nagakinahanglan. So ang good thing man with the Philippine Red Cross because ang tanan nga chapters nagabuligay man. So kung wala kita or jutay ang aton nga collection diri sa Negros Occidental, may other provinces kung damo ila collection support nila kita like sang December and just January nakapadala sa aton ang Iloilo chapter. Sa nga dugo. So ang isa man nga kabudlayan naton ang mobilization and recruitment sang volunteers, especially ang Red Cross Youth naton kay wala pa sang face-to-face activities sila. But ang most of the activities naton naka-online lang, continuous lang gihapon ang pag-keep in touch naton sa aton mga volunteers. And despite sang COVID-19, ang kita man naga-continue sang recruitment sa volunteers sa ground, especially sa mga communities in preparation sang bagyo kang mga disaster. And one of the
good ano man nato nahimo, and before disaster naka-organize kita sa mga volunteers sa area. That's why in Victoria City, during the height gid sa December 15, nag-mobilize na kita volunteers naton didto kag naka-provide kita support gilayon pag-evacuate nila sang December 16. Ang gina-deploy naton are volunteers na Red Cross 143 in the ground. Ma'am, Then amo man na sila ang yes. nagbulig sa aton sa monitoring mabuan. Ma'am, speaking sa Ayala Mall, like, kung ikaw gusto mo magdonar sang dugo, like every, what time and every, paano na, anong detalye sa naman? Ang MWF, ang Okay. aton schedule. Okay. And 2 o'clock to 4 o'clock. But Okay. last Saturday, nag-open man kita dito. Okay. So from time to time, nag-change man ang aton nga schedule. Keep in touch na lang sila sa Facebook page siguro sa Okay. Philippine Red Cross Negros Occidental Bacolod City Chapter. Okay. Or tawag sila sa aton na number 434-8541 or 434-45-0324. Okay. Sa ulado amon nga number. So, Okay. pwede lang, hulat lang, pwede lang hulat okay lang, ma'am. check ta para at least Yes. hapos sila mag-coordinate sa aton nga blood center. Oo. So, pwede sila katawag sa smart number sang blood bank at 0968 Mhm. 329 Mhm. 2625. Mhm. Again, 0968 329 2625. And sa Globe, Mm-mm. mm, Okay. date lang kita. Mm-mm. Sa aton nga Okay. Globe number, Mhm. 0975 Mhm. 499 Mm-mm. 2806. Okay. Again, 0975 Mm-mm. 499 2806 Ah. para nga at least matagaan sila sang schedule sa aton mga blood collection or mga blood letting naton. And kung may mga blood needs sila, na sila diretso tawag. Oo. Ma'am, ano ang advantage like kung magdonar sila sang dugo, may ara na sa dayon sang card or something if kinahanglanon nila may available, anong bentaha sina ma'am? Ang di ba voluntary man Yeah. ang blood Oo. collection, blood Oo. donation. Mm. So dapat paminsar naton na naga-donate kita para Oo. makabulig sa pumuluyo, hindi Sa isig ka pareho. Oo, although ga-donate man ang blood donors Mm-mm. para man mapasiguro na sa tion nga siya Nakinahanglan. kakinahanglan, may ara siya kuhaon. Pero ang dugo naga-expire man after Oo. 35 days Mm. for the whole blood and packed red cell, and Mm. ang platelet nato naga-expire every 5 days. So para mapasiguro naton nga may dugo gid ang aton nga blood center, Mm-mm. hindi lang sa Red Cross basta iba niyan mga blood center sa government, dapat regular naga-donate ang mga pumuluyo. Okay. No, para to ensure nga may ara gid kita dugo. Otherwise, kung jutay lang ang naga-donate, amo nang agakawadaan kita na ang naga-donate amo man sometimes hindi makakuha because during that time nga kinanglan na nila ang blood need nila. Example, nag-donate sila type O, then ang need Oo. nila AB, which is Oo. very rare. Rare. Kung nang amo na ang in demand, kag dali nagakaubos ang aton nga supply. So if possible, kung panawagan naton sa mga able-bodied man naton nga mga pumuluyo nga himuon nga habit ang pag donate sang dugo kag regular kada 3 months, possible makahatag kita kay para na may ara gid kita stock sa blood center. At the same time, is also a healthy lifestyle, a healthy activity kung gina-donate mo ang imo dugo. Anyway, mapatay man lang na ang dugo after 120 days. So rather than na it dies naturally sa aton nga system, ihatag ta na lang para sa iba nga makabulig kita. Oo. Ma'am, sa subong, ginakulang ang aton nga dugo, like ang availability, subong nga January, sang dugo, dira sa inyo sa Philippine Usually, Red ang Cross. January, amo na siya ang gina-consider naton nga lean months sang previous years, sang wala pa ang COVID-19. Okay. But nagalain man ang trend sang nag-start na ang pandemya. Mm-mm. Pero amo man ni ang bulan nga
jutay ang aton collection since naga-start pa lang ang tuig. And bag-o lang nag-holiday. So ang iban medyo hindi pa available sa pag-donate. But sa local chapter, although hindi amo na kataas ang aton or hindi amo na ka-sufficient ang aton nga supply but maka-provide pa man kita. So gina-request lang naton sa mga nagakinahanglan sang dugo, cooperate lang no, siguro mag-cooperate, magbuligay kung na may mga blood needs sila, madalaman sila sang blood donors para ma-replenish ang nakuha nga dugo para kung nahatagan sila, same thing sa iba nga nagakinahanglan, amo man ang process nga na-providean man sila gilayon sang dugo. So replenish lang kita para to ensure nga mayara gid kita dugo sa mga nagakinahanglan, especially ang emergency cases. No? Kaya may mga cases na pwede pa man makahulat for 2 to 3 days, so i-prioritize lang natin ang mga emergency cases nga hindi na makahulat the following day. Oo. So kung nagkikinanglan kita sang dugo, mayara kita na sang ginatawag nga processing fee, no? Yes, Bamboan. So how much na gani, ma'am? Sa mga indigents naton, mayara man na ang Bacolod City nga fund, ang provincial government, may mga pondo man. Ang iba naton nga mga LGUs, may mga pondo man na diri sa Philippine Red Cross or sila nagabayad para sa aton mga indigent patients. Sa mga maka-afford, amo na no, in behalf sa hindi ka-afford sila nagabayad kay wala man kita pondo as Philippine Red Cross para i-shoulder ang processing fee sa dugo nga gina-provide natin. Okay. Sige. So, siguro ma'am, lastly, anong gusto mo mensahe nga luyag ipalabot sa mga kauturan naton diri sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental? Una gid siguro, Bomboan, ang COVID ara pa sa aton nga palibot. And continue lang kita sa follow sang health protocol or health standard, pareho sang paggamit sang face mask, social distancing or physical distancing. Kaya kung maglibot-libot kita, kadamo na gid wala nagagamit face mask. And halin sang December, natanaw naton daw katawhay na, daw normal na ang palibot. So maintain lang gihapon naton ina nga mga health protocols para nga hindi na magtaas pa ang cases diri sa aton na palibot. And so sa dugo man, continue lang sa pag-donate ang aton mga pumuluyo para may pasiguro lang nga may ara kita nga supply sang dugo. And sa mga gusto man mag-donate para sa audit operations naton sa Southern Negros, kami nagabaton gid sang mga donasyon, cash man or in kind. Kung mga in kind, pareho sang bugas no, number 1 gid ang bugas. Kaya amo gid na ang kinahanglan sa mga tao dito. Kaya according sa ila, maski may bugas lang sila, enough na. Makapangita lang na sila daw sang sudan nila. Or kung sudan man for the food items, kinahanglan pa sila sang canned goods. Pareho sang sardines, corned beef, beef loaf. And according sa ila, if pwede lang, hindi na lang daw noodles, pwede ma-convert into bihon sa tanghon para daw ma-combine nila or ma-mix nila sa mga sardines. Okay, sige. Ma'am Rita Binita Merasol, ma'am, ang Chapter Administrator, OIC, sang Philippine Red Cross, Bacolod, and Negros Occidental Chapter. Thank you so much for your time, ma'am. Thank you, Bombo Ann, and thank you to Bombo Radyo and sa tanan niya pumuluyo. Alright. Good morning. Sige, salamat gid sa liwat ha sa aton nga Chapter Administrator, Officer in Charge sang Philippine Red Cross, Bacolod, Negros Occidental Chapter, si Ma'am Rita Binita Merasol. Dugang pa naton nga tupiko. Gusto niyo ibaluan ang dugang niyo nga kapalaran? Why ta pa na pa-interpret, Bombo Harold, no? Ang mga damgo naman bala, no? Sa mga kauturan. Ta sige, since nga New Year, for the second time, no, kay bagong tuig man, mangin kaupod naton si Madam Tay. Damo pa nabitin sang last Sunday, no, kung anong aton nga mga kapalaran sa kabuhi. Sa aton lang, nga pagpanambalik. Stand by! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio
Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Radyo Bacolod. Number 1 Bas Paradyo Bombo. Okay, sige, pabalik na sa ato niya nga pala tuntunan rigid lamang sa Good Morning Philippines, sa ato niya nga mga kauturan kag, sa ato niya nga mga kabombo. Pwede na siya na. Sige, diri sa ato niya nga pagpangalagad sa Good Morning Philippines this time. Arin ang gilahulat nyo, sugpunan ta to Bombo Andrew, no? Pwede ni nila ma-resend subong sa ato niya nga mga kauturan ang mga palamakutanon, especially way na mo na hingagaw last Sunday, ang nahanungod iya sa inyo sining gusto ipamangkot kay Madam Tari ang kapalaran ta, no? Subong naman nga 2022 ikaduha pa man kita nga Domingo sa mga kauturan ta, no? So anong mga kapalaran naton sa subong year 2022? Damo pa kita gusto ipa-interpret kay Madam ka mga damgo ini Bombo Andrew? Yes, Bomboan, no? Basta kung may mga numero pag kinabla Bomboan, isa pa sa mga number combinations. Yes. Okay, baluan naman yung Bomboan? Ano mga mayo nga mga number combinations? Basi pa lang niya mapakta ni Madam Tari nga may sa Drake milyonaryo. Daw sa loto, nakaunablaw. And sa subong 2022, anong dugang naton iyang mangin kapalaran? Yes. Sige. So, i-welcome naton sa piyak nga linya si Madam Tari. Madam, good morning! Good morning, Bomboan. Bombo Andrew. Bombo Andrew. Yes. Good morning. Good morning all. Bacolod. Madam, good morning. Gapamati sa Bombo Radio. Good morning. Gapamati sige, sa So, Bombo. Talangkid. Sige, check na to, no? Sige, Bombo, So, ari na liwat si Madam Tari para sa ato man isubong Okay. Madam, i-fix ta ang signal. Fix ang signal. Okay, sige. Madam Tari, liyog ko, liyog kong imo nga monitor. Ang monitor mo, madam, pahinahinaya lang siya. Kung nag-monitor ka dira, kaya nag-feedback kita, no? Para dire-diretso kita. Okay, sige. Madam, please go ahead. Okay. I-fix na to ng aton iya nga signal with Madam Tari, no? Especially sa iya sining monitor sa karon. Sige. No? So sa mga kauturan ta, kung may mga palamangutanon ka mo subong, feel free nga magpamangkot sa aton ha. Sa aton iya subong nga Facebook Live, sa aton iya nga mga kabombo, padayon sa karon ang aton iya nga Facebook Live. So sa aton account sa Bombo Radyo Bacolod, and of course sa mga kauturan ta, kung dira ka mo sa YouTube, sa aton iya nga YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod, and pwede ka mo maka-message aton, no? Okay. Sa cellphone naton dari sa Bombo Radyo Bacolod or sa landline naton 4330158, you can call. Sige, si Madam Tari sa piyak nga linya. Welcome tariwat, Madam. Okay. Good morning sa tanan nga pamati sa Bombo Radio, halin sa Mindanao, Luzon, Visayas. Ang inyo nga Madam sa kanginan, Madam Tari. Dahil hindi na ako kabalo magambala sa radyo. Okay lang. Madam, kamusta naman? Ubo-ubo, tate, medyo kwan. Medyo nagka-Christmas ta. Sige, Madam. Sa inigidya nga adlaw, no, second week sang January, hindi kita sila niyang magpabaya subong, kagauso subong ang trangkaso, kauso subong ang ubo, sipon, kilanat, kinanlan sa gamay pala, ang langkad ang yag na bulong. Hindi ka platon na hindi na nami, no? Ay subong gauso gilang ubo. Amo naga-Christmas Madam kay nga purting ubo, purte ang sipon. Okay, Madam. Sige, Madam. Go ahead kita, Madam. Sa aton iyang horoscope naman. Sa horoscope na subong, sa kaaris nga portion, inya gagawin nga kaaris nga portion. Pero kung ano man ang inyong mga plano sa inyong kabuhi, kabay nga isa kaaris magbakod kag hindi maghuyang sa iya balatyago, financial, kag ang kaaris subong nagapapili nito, hindi ta naman na malipod kay subong eleksyon subong, kinanla bakit ka mo, diyo ka sa inyo, hindi ka mo magsalig sa bata-bata nyo, no? Kinanlan ka mo ya, mag-iyo sa inyo kagalingon,
para nga himutan kamo sang tao. Pero sa isa ka rin subong medyo mabudlay-budlay subong ang gugma, no? Kay dali sa agawan subong sang iya partner. Kapin pangari subong nga may asawa, kinahanglan likawan ang tentasyon sa kabuhi. Kag kun ang sa trabaho subong okay lang ang isa ka rin subong sa iya obra, pero kinahanglan magbaka, hindi sa siling magtinamad-tamad. Kung magsiling si madam nga amigid, kinlan, sa diyugid, ibang diyugid, ay nga, pian mo lang, banan, iyak lang ka mo ni madam nga, may kadalagan na lang giyak, barang mo. Kag si Diyos subong, ini nga to, nga, nalang to, nga 2022. Ang isa naman ka portion sang Taurus, kabay nga, ang isa ka Taurus subong, makaahon na sa natawag nga kapigaduhon, makaahon na sa natawag nga gugma, makaahon na sa natawag nga negosyo, kasi kadamo subong nga nagbalalik negosyo nga amat-amat. Kinanlan kung anong inyo ginahimo subong nga mainadlaw, imakas gida, hindi gid ka magpabaya sa ini gid nga bulan sang January, no? Isa naman ka Gemini. Sa ka Gemini subong may mga problema sa financial, labi na gid sa pamilya, pero kinanlan madali mo lang gid na iya makuha, pagkakabalaan kung ano nga problema sa isang pamilya para hindi na maglalakad, hindi na magproblema pa, no? Pero kinalain ninyo, hindi ka ang gamo sa proso. Ano naman ang ulas, kinalito ang proso. Ang isa naman ka cancer. Kung anong imong problema sa gugma, iputaron mo nga magbalikay pa ka mo. Hindi ka magpabaya kay ang sala. Ara sa mga pangimon-pangimon, medyo problema sa way pagani na kasal, ara na, nangimon na, kinahanglan medyo alerto, no? Kag sa parte naman sa obra, kinahanglan ni kutarman siya nga madali sa makuha sa obra subong, kaya ang obra subong medyo mabugat sa tao kapin pa kung bagong graduate. Ang isa naman kaliyo. Ang isa kaliyo, mahilig ka sa natawag nga baton sang subilanon wala pulos, pero kinanlan, likawan mo man ang gamo sa inigidya nga bulan sa January. Ang isa kaliyo, kung anong manangin mo nga mga halos kabuhi mo, kinanlan ikutaron mo, labi na gid kung may partner sa imong buhi, pagpalangga ang pamilya mo, hindi tagaan mo, tasundan mo, hindi niya ang atensyon pamilya mo sa inigagid bulan sa January, no? Ang isa naman tubig, ay kami ay manakay na pagbuot na kadatalag ang ay abot laban pila sa iyang Madam, sa iyang Madam, sa pag-fair lagi puhi ya. Pero Madam, okay. Sige, dali lang gid madam ha, i-fix lang imo nga signal kay nagaano gid siya, ga-fluctuate siya. Siguro matawag kami sa imo nga telepono. Try namon abi Madam Tari para dire-diretso kita. Sige, no? So sa mga kauturan naton, no? Basta may mga pala makatanon kamo dira kay Madam Tari. Feel free address sa amon nga Facebook, no? Sa Facebook Live naton sa Bombo Radio Bacolod. Nyo, pwede gid kamo iyang makapamangkot diri sa aton iya nga pagpangalagad sa subong iya nga agad diri sa Good Morning. Ara na da siya Bombo Harold. Gin-forward ko sa sa account sang DYWB. Sa diin mo na send sa link kaina. Sige. Now, so, para mapamangkot nato ni Bombo Andrew kay Madam Tari, kay damo kita luyag ipa-interpretar man, no? Kay Madam Tari, sa pila iya ka mga palamangkotanon sa subong naman iya nga Domingo. Kabalukat, syempre, kita na nag-look forward nga mangin mahamungayaw ng atong 2022, nag-look forward kita nga mangin okay, especially ang tagsa-tagsa naton ka mga palaabuton, that is why nga kadamo sa mga kauturan ta concern, ano naman ang aton niya nga palaabuton for this year, no? Sa aton niya nga mga kauturan kag sa aton niya nga mga kabombo. Sige, padayon kita, Madam Tari, padayon. Okay, sa isa naman kalibra subong nga portion, no? Bation na kag aktag na. Yes, Madam. Ang isa kalibra subong nga portion, kinanlan hindi siya maghuyang sa iya nga pagpangabuhi, no? Himakas di sa subong pagsulod sa January. Kag kung ano ang iya nga nakaperdiyan sa negosyo sa nagligad,
dapat amat-amat na balikon, hindi yan na dapat siya pabayaan pa. Pag ituan niya anay ang mga gamo-gamo nga hindi mo lang dapat sa lapakon, i-atensyon niya gid subong sa iya nga pagpangita, pagkwarta, o kung sa iya nga pamilya. Ang isa naman ka Scorpio, may ginapaabot ka nga bisita rin sa Cruz Bese, pero delayed lang. Pero dapat, tagaan matensyon ang lawas mo, imo nga health, kami ginabatyag ang isa ka Scorpio, sa inigid nga pagsulod sa 2022. Ang Sagittarian. Ang isa ka Sagittarian, kung anong ginahando mo subong, kinanlan iputaron mo, pero medyo magudlay-gudlay subong ang jutay nga papangita kwarta o kung dako nga sulokton, kinanlan, anong man ang imong yung ginalimo sa inigid nga tuig na 2022, padayunon mo lang. Pero likawan mo anay ang mga isa sa imo isig kapariyo. Ang Capricorn, ang isa ka Capricorn, may kadalagaan sa inigid nga pagsulod sa 2022, may dako sa nga kantidad nga palabuton sa inigid nga mga binulan. Pero halungan niya ang health niya, halungan niya man ang kabataan, kung may kabataan na isa ka Capricorn, kung ang isa naman ka single nga Capricorn, hindi ka na maglakat across na sila binagid abroad. Kung ano man ang imo nga gina-applyan subong, kinanlan may kutar mo. Kung ang isa ka Capricorn yung dapat lagan sa tawag na politics, kinanlan himudos gid nga para makbuhin mo ang imo kadalagan. Ang Aquarian, may mga kadalagan sa inigid nga tuig nga 2022, labi na gid sa life ya, labi na gid sa iya nga love life, labi na gid sa iya pangwarta, labi na gid sa negosyo, nami ang tuig sa Aquarian sa inigid nga tuig nga 2022. Kay nag-partner na sila sa isang Aries na portion. Ang isa naman sa Pisces. Likawan pa lang mga tentasyon sa sinigid nga tuig na 2022 sa isa ka Pisces. Kinanlan, hiputar ka para nga makuha mo man ang kadalagaan mo. Hindi kaya magsalega. Kung ikaw Pisces na napapili sa natawag na pamulitik, hindi ka gidya magsalig na damo ka ara sa likod mo. Kinanlan, hiputaro mo kagalingon mo, nga mas manami ka pa ang aura mo sa imo isig kapariyo. Kag hindi gid, magpadala-dala sa natawag nga sugyot balanog, kaya mo ng kaperdiyan sa kapay sa inigid nga tuig 2022. Thank you. Okay, sige. Bombo Andrew, mamangkot na ta mga interpretasyon sang damgo kay Madam Tari. Amo ning why nato natalakay last Sunday kag mga iban pa. Okay, go ahead, Bombo Andrew. Madam, no, sa mga interpretasyon, for example, Madam, ipamangkot ko anay. Madam, nagabari inibala sa isa ka individual kung ano man nabing nga zodiac sign, Bombo Ano, and Madam Tari. Nagabari inabala ma'am ang ilang mga damgohanon sa kada zodiac signs, ma'am. For example, biti sa kung ikaw bilang isa ka kanserian, tapos nakadamgo, ikaw sang tubig. Anong botang balon anong sina? Anong bot silingon sina, ma'am? Duha ka klase ang tubig sa damgo. Kung lubog ang imo nga tubig sa damgo, labi naging pagkaagahon, mga problema masulod ina sa tuig sa 2022. Pero kung malinaw ng puti-puti kayo ang tubig, kag ikaw nagapapili sa natawag na pamulitika, natawag na negosyo, nagasulod ka sa negosyo, may kadalagan. Kaya wala mo ang puti nga tubig sa damgo, ang tanan mga problema, mahawas. Kaya tungod na, wala ka makita nga higko. Pero kung ang isa ka tubig na lubog, ang tanan nga problema, maaguman mo sa 2022. Pero sa damgo ka manog. Ang manog, no, traidor ina. Kung ikaw ang asawa, gadam gumanog, nga ginahigtan ikaw, 100% ko nga ang imo na may kirida. Ano to, madam? Ano to, madam? Nagdamgo ka manog? Kung ang manog, nga gadamgo ka kagahon, nga nagkwan sa liog mo gala, nagkakambod. Uy. Taburan ka sa 100% ko nga ang imo ba na may kirida. Ay, grabe. Oo. So, basta ano to kagahon? Kung ang manog, ara sa mga kamot mo, nakaptan mo, bitawan mo nga
matagaan ka problema sang imo isig ka pariyo makapatay ka tao. Maiduran ka o kung ikutso-kutso ka nga hindi nami kag makapatay ka tao. Kinahanglan likawan kung magdamgo kasi na laban sina ng pangamuyo, dinakagat sa kahoy nga pista para nga maupo kag mapatay ang kahoy. Kabala mo ang gamgo ano sa gabakod sa kung kaagahon. Pero kung hindi kaagahon, pero sabi, let's say na natulugan ka na alas 10, nagadamgo, no, pakadto alas 12, hindi ina matuod, baliskad ina. Ang damgo sa gabi, hindi tuod, mabaliskad. Pero ang Hindi damgo tuod. sa kaagahon, may Matuod. buot hambalon. May buot ang balon, kag matuod. Okay. So ano pag ito? Kung ang mga asawa, alert ha, magdamgo ka gani ginakaburan sa manog ang liog. Hindi nga tuig, bumbuan, hindi nga tuig, mga asawa subong may ginapaabot ng mga lupa. Kapala mo, the year of the water tiger. Tinanlan kamo nga mga asawa, kita nga mga asawa, kabalo kita nag-ariging sa aton bana. Sa isa. Bala mo, kung kita yung asawa, kita, gatpabaya na nato sa kagalingon ta, gadusyang na ta. Oo. Dason, may No. patakapahugas, Basi gap- kapanibin, ato na tos magyungan. Basi baho ka pa kuan, pinamalahan, kung galuto kasang pinamalahan, dapat ga ano gid, ga pahamot. Oo. Tinanlan, tinir ka sa balay mo, panghimos ka, parang ang bana mo, may isaway sa imo. Pag abot mo, maligo ka na, parang hindi ka mabaho. Okay. Wala mo nagaling ang pagpangirida, no? Sa isa ka pamilya, nagaling ang problema, kung ang asawa mo tamaran, kung ang asawa mo wala nagpangingo sa sulod balay, kapag abot ng bana, wala daon, na ang asawa sa tiyak balay, gakutso-kutso pa, amo nang halinan sang damo nga mag-asawa. So amo nang sign, madam, kung let's say paano sang asawa ma-detect, aside nga ang asawa may instinct na iya, madam, mo makabatsyag man gid na iya, di ba? Di ba ang asawa, Mayara madam, na- may mabatsyagan siya. Basta, halimbawa, no? Halimbawa, ang bana mo, permi nagpahamot. Ang bana mo, bisan iway laktan, malakat. Ang bana mo, kisaga pasingit. Gailis. Kapag mangkuton mo. Mangkuton mo, din ka darling makadto. Nga ano pa mangkot mo, din nga makadto. Yung tayo nga sila nun, maaway ka mo. Kung ikaw man yung asawa, maayong mo lang yung wala mo laban sa magdapangirida, no? Hindi tanan yung asawa mo na, Niyari asawa yung limpyo sulod balay, kahikutan sa bana, pero anong gatod sa bana nga mangirida pa? Oo, may ara gid na iya. Oo. May ara gid na iya, no? Alam mo, kita kapoy na. Kaping ba kumangayo ang bana, kasi ganun, basta na kay kapoy di ko, hindi mo bala mapisa ng itinananon. Kung no? Isang kapoy ka na, kuya, wala problema. Di ba? Galing, ang ara bigay sa bana, kita ko sa butakal. May ara gid na. Pero may ara man na iya, tungod nga daw hindi na siya nalamian sa asawa ya. Nga tungod nga nagpabaya na ang asawa. Oo, may ara man na yung hindi na siya nalamian sa asawa ya. May ara man nga ang asawa ka na ni iya maghandol sa iya. Pero anong gato dia? Nga mangita pa gid isa? Wala. So, wala mo, ang gapangita nga, kung maayong asawa, kulang lang na sa natawag na ayod bala. Kulang ayod? Kulang ayod. Hindi ayuda? Hindi ayuda. Okay. Madam, so amo na ang sign nga magdamgo ka nga may kakabod, ikaw asawa kakabod nga manog sa luwas sa liog, amo na siya ang senyales nga may kirida, luwas pa sa tips nga ginhatag mo. Mayara man na ang manog, binakagat ka?
Dali, ginabutso-putso ka na yung sarili mo. Nagla ka na makakita dahil kontra. Okay. Okay. Damo science ang manog eh. Oo. Mera nga, nasa may arap na di ka makadamgo ka, no? Nag-away ang duwa ka manog. Meaning? Nara ka sa tunga nga daw natlap ka da. Okay. Halong pa kay basi ikaw pagapat yun. Grabe. Amo na gali. Okay. Ari pa, madam. Wala mo, kisa sa damgo ni, wala tagapati. Pero wala din na may madula sa aton kung patiyan ka lang. Sa bagay. Ari pa, madam, kung nagdamgo ka nga sa mga, ano ba, like for example, may lugar ka gidjabla kung din ka natawo, no? Kung din ka nagdako. And then nag-move ka na sa lain nga lugar. Let's say, taga Iloilo ka. Ari ka na diri sa Bacolod. Pero ang damgo mo, ato patugyapon nga sa mga old times, sa mga anong butang balon sina, madam? Kung ang imo damgo nga transfer ka ilistaran Bacolod, no? Rin ka sa Iloilo, transfer ka Bacolod. Maabuti nilang adlaw nga makabalik kaya gyapon sa imong lugar. Baka sa imo yakuglingon naman to nga balay. Dabilang hindi na siya mulain. Okay. Kaya mo, paano siya mo ng kumbaga na plano ang Ginoo nga makabalik ka sa imo yaduta nga natawhan nga makaplastar ka man to sa imo yan so kon balay. May nabot ka diri may balay ka na. So wala sa malain, do kaayuhan ina siya. Wala na din ang malain, waay. Okay. Sige. Ano pa nga mga damgo? Pero kung nagadamgo ka, Okay. na nagahidi ka sa damgo mo, do luma ka bla? Tulungan mo lawas mo. Nagdamgo Ay may ka? batyagon ka. Okay. Nagdamgo ka, madam. Let's say, napatay ang imo loved one. Let's say, napatay ang imo. Pailayo lang bala? Oo. Patay imo mama or napatay imo loved one, ang imo palangga sa kabuhi. Anong buot hambalon sina? Kung nagdamgo ka, nga napatay ang bana mo, ang bana mo, may gahingabot lang sa kabuhi nga hindi ka siya malambot. Okay. Kung baga, may nagahisa nga hindi at malambot ang bana mo. Kung ikaw gadamgo na. Pero kung nagadamgo ka nga ang nanay mo, napatay, malawig pa yung kabuyan, pero may ginabatyag sa. Okay. Nagali. Amo na? Okay. Kung nagadamgo ka naman sa lungon, kanina mustra ko lungon. Kaya bala mo ara, may mga tao gadamgos na. Kung ang lungon wala unod, kadalagan. Pero kung ang lungon may unod, may mapatay. Kalaglagan, gali. May problema. Kung sabi akusasyon, kaso nga hindi masuhod, di patungan sa imo, amo ang science ang lungon nga may unod. Ang science ang lungon wala unod. May mga kadalagan ka nga imo gina plano nga imo lang hiputaron gid. Kaya mo ang lungon wala sa unod. Tapos wala manggad mo inugsulod dira, hindi kay patay. Yeah, kadalagan niya. Okay, sige. So madam, no? Kung ikaw naman binagdamgo sang kwarta, magsili kita kwarta, may sinsilyohon, kung may papilon. Sa mauna kita madam sa mga sinsilyohon. Kung nag-damgo ka sinsilyo, no? Kadamo ka sa natawag nga biladanan. Okay. Damo ka Hindi utang? namin ang sinsilyo. Damo Hindi namin utang? ang sinsilyo. Damo ka utang na dapat bilog, bayaran? Oo. Kung bilog ya, nga damgo mo, alimbawa mga damgo ka bilog, mayroon nang magdadaog ka sa panahon, daog ka sa sipstick, daog ka sa luto, kung bilog. Kad nagiin na iya ang damgo mo kung bilog nga kwarta, labi lagi papel. Kung papel nga kwarta, sa euron,
may titulo ka nga ginapabot sa matransfer na sa iyo. Na. Kapilis nga nagdaog na i-transfer na sa iyo. Titulo sang duta? Oo. O kung papili sa kaso nga pagbabayaran ka. Okay. So, madam, are. Kung nagdamgo ka sang imo nga ex-boyfriend or ex-girlfriend. O kung ex-boyfriend mo ex-boyfriend, why anay napatay? Ang hindi napatay. Kung nagdamgo ka sang ex-boyfriend mo, buhi. Oo, buhi. Pero ex mo na siya, madam, ha? Ex-boyfriend mo or ex-girlfriend mo? Ano po Kung madam? nagadanggo ka sang ex mo, nanubyo mo sang una, naganda ka, hasta subong, kung buhi na siya, ginaisip, yagid ka na. Wow. Oo. Hindi na siya malin sa imo nga paminsaro. Siya ang gaisip or ikaw ang gaisip? Siya ang gaisip. Tapos mabigla lang kamo magaktanay, kang magbalik ang relasyon bisan may pamilya na. Ay, abaw, kadelikado. Amo na. Kung ex-girlfriend, amo man. Oo. Maski, amo na sa mga, nila, madam, sa mga reunion ng mga high school, kag mga college, kag mga reunions. Do kadelikado, gid sila. Ay, kasadya din. Ang ang napukaw nga balatyagon. Oo. Okay lang na kung wala ka mo pamilya, pero kung may tagsa-tagsa ka pamilya, subo na. Banan mo bumbuan, no? Kung soulmate mo na tawag nila, pag imo gidaya-balaya nga bisan may pamilya na kamo, mayara gidiga balikay mo kag nagapuy anay. Ti ano na, soulmate na sila, mag-amo sina? Oo, ikaw wala sila nagdayo na isang mga sortiro sila kadalaga. Pag-abot gidya sa chimpuya nga matigulang na sila, gabalikay sila. Kay ara pagyapon ang kwan, ang ara pa niyang katol blas ang balatyagon. Oo. Okay, amo gali na, no? Butang balo may mga interpretasyon giding damgo. Ano pag idang damgo ang ginapamangkot mo ba, Andrew? Nani pag na kung may mga alom kamo, state ang alom. Oo, sa din ang alom. Kung may alom ka sa pisngi. Pisngi. Hindi lang isa ka lalaki ang magaluwa sa imo madamo. O kung babae man, hindi lang duwa ka lalaki magaluwa madamo. To, din nga bahin sang pisngi, madam? Either left and right. Basta pisngi. Oo. So damo gina magluha. Tapos, kung may alom ka naman, sila nila, kung may alom ka sa mata, balaluhon ka, o kung makakita ka sang natawag nga hindi ka makita. Kung may alom ka, sa kilid, dalong sang naluhaan mo, dalong luha mo, hindi kaya sila nga mabalo ka, pabaluhon ka. Kung ikaw kaya mauna, patay sa imo asawa. Sus. Amo na gali. Pero kung sa kilid, madam, sa tatadlong sang imo nga kwan, nga sa kilid mata mo bala sa kilid, sa tadlong sang sentido mo na bala sila. Muna yang balaluhon. Pero madugay. Dugay. Oo. Dugay. Dugay pa man magbalo. Hindi sila nga hubin ka pa ya mabalo ka na hindi. Bilang mauna lang saya sa kabuhi niya. Ahay. Oo. Pero dugay-dugay pa, madam. Madugay. Dugay pa. Okay. Din pagid nga alom, madam? Kung sa palad. Naman yan. Sa palad. Kung alom sa palad. Sa wala. Wala ko na nagapati. Ako may alom ka sa palad, kawatang ka. Hindi ko nagapati. Kung may alom ka sa palad, gahakot ka na yan sang imugasya. Kapil pa kung ganegosyo kaya. Sa wala, madam? Sa wala, alom sa palad, sa wala? Wala o kung to, basta sa palad mo, may parta kaya, tiyak nagasulod lang, magtama sulod. No? Kung magbuya kaya sing natawagan negosyo, hindi kaya sila nga dali-dali matumbalay. Okay. May masulod pa na yung grasya. Madam, alom sa likod ko, no? Alom sa likod, pero buhi. Ang alom sa likod, alam magon sang bayi.
Labi lagi kung tadlong sa pingkoy. Ay, aba. Pero kun kwan? Kun babayi? Depende siya kung may hindi na siya magpalagas kung may ara sila nagugmaan. Pero kung daw baliwala nga gugma, base pa lang second partner naman sa. Kung babayi ka? Okay. Kinanlan niya magugma kaya nang siya nagid. Para nga kung paglagson ka kalaki, hindi kaya sila nga matentasyon pa. Okay. Ano pag yun pang Next, ma'am, madam, no? Te ko makadamgo kasi natawag ng kalayo naman niya. Kalayo? Kung nagadamgo kasi natawag ng kalayo, pagkagamay gamo ka sa ubsaran mo. Ay, tuod? Kalayo na mo, kung baga vlog may ginadabukan. Sabi ang mga wala pulos, yung mga sugulanon nga dabok. Kasi kung ikaw mainiton, kuti siyempre patulan mo, di ba? Pero, may ara pa dida na damgo nga masunog mo balay. Oo. Kung nakadamgo ka sa natawag nga purting hindi mo. Oo. Do wala untat nga hindi. O kung daw may ginapanikan ka nang gapanik ka kung anong ginahimo mo. Halungan mo balay mo. Either makawatan o kung masunog. Galing. Kung nadamgo ka, madam nga nakakasunto mo? Kisaway mo ko na nagakwan, no? Pero, why man na may madula sakton kung magkalong kita sa helta. Kasi lang mo, kung makakasunto mo, nga wala man lang na sa natawag na diferensya. Oo. Hindi, wala diferensya mo na may patay. Pero kung may diferensya ang unto nga makakas, wala na yan. Pero kung why diferensya, may mapatay. May mapatay. Ano na siya, paryente mo? Either nga nanay mo, o mga na-blues mo. Okay. Sige, so madam, for example, balita na mo, balita. Kung ikaw nakadamgo naman isang bulawan. Gold. Gold. Kung nagadamgo ka sa bulawan, kanon mo gid ang pagkapobre mo sa loon. So kasuli man naman. Ang pagka buta balon. Bala mong bulawan niya. Oo. Ginggat niya mo. Oo. Kung ikaw gadamgo sina, tingin mo yung mo kung pag sinarayo sa balay, baka buisit eh. Wala nga agwa, wala na sulod. Oo. Okay. Ang na tawag nga kalugdangan mo sa pangabuhi mo, among anggon mo. Okay. So, madam, next way, for example, kung may bulawan, may diamante. Oo. So, how about naman yung madam kung diamante? Mas manami kung nagadamgo kaya sang brilyante. Okay. Kung nagadamgo nga bato? Kaya nga pausar kaya brilyante, may nagapasuksok sa imo brilyante, may kasal kaya na palabuton o kon kaslon mo yung obra mo. May diboynas ka sa obra mo. Okay. Pero kung magadamgo ka naman sa natawag nga ang imo bilang nga nobyo, may babayi. Oo. Laban sinaga pamati mga sortiro kag dalaga. Oo. Niyara nga nagadamgo nga ang iya nga nobyo may upod babayi. Na iya halungan din iyang mga abyan mo. Mismo abyan mo amo mag-aagaw sa nobyo mo. Na. O kung babae may maagaw sang nobyo mo? Oo, kung sabi nagadamgo ka, no? Nga party sinabi sa pamangkot sa akon. Oo. Halungan mo ka ang nobyo mo, agawon sang imo amiga nga close. Sus. Mudo mga patunda. Amo man na? O kung ang imo bana, kiridahon sang imo amiga. Kiridahon sang imo amiga. Sakit, no? Oo. Amiga mo man lang. Damo na tabo iya sa mo na nga damgo. Nga mo na, Madam How? I mean, hindi mo na sila nga bunga sa katulugon ta. Kuntiin na iyang damgo. Dagi na pamustra sa aton nga amo nang matabo, kinanlan,
maghalong kita. May Okay. ara niya tao, wala na yung kapati sa mga damgo-damgo na yan. May muna Oo. kapati. Gani, may ara. May ara niya tao nga mapinatiyon sina. Oo. No? Pero why man na may pirdi sa aton kung halungan ta lang. Oo, gani Di man. ba? Oo. Madam Ario kapamangkot, good morning Bomboan, damgo nga gapakita ang parents, both patay na. Pero sila ya sa damgo mo ya gapakita, sila ya. Gaubay pa na yung ginikanan bisa nadula na. Oo. Gaubay pa na yan sa ilaya pagpangabuhi. Kaso lang, sinanlan mo bisitahan sila, oras may chimpo ka. Magsindihan mo. Hindi akay sila nga kung mo nagdamgo kang pamisa ka, hindi. May chimpo ka, bisitahe, iya lulugnan. Pangamuyuan mo nga ikaw, yakad bila mo, mayara yung ginikanan, tamay langot sa aton. Mayara kisa nga, nang lang hindi na namian sa aton, gulpilan sa napatay. Bla, kinanlan, nang bisan way ka man sala sa ginikanan mo, o kung may sala ka man, mabisita ka gidya sa patio. Kasi pa ko nagakwa board. Oo. Kinanlan, bago ka magkwa board, kadto ka sa lula mo, kung napatay na, o kung sa tatay mo, na napatay na, nanay mo, sindihan mo kandila. Pag bago magkwa board. Kaya may ara yung dakwa lang board, yung ikinsindi ko na nung mga kalag. Madam Ario. Mas malabla kung mapapili ka politics. Oo. Kung sino ang malapit sino, either natatay mo napatay na, nanay mo napatay na, dra kaya pangayo bulig sila. Oo. Okay. Madam Ario, kung nagadamgo ka nga sa inyo humayan ti ara yang imo amay ti patay na siya tapos do ka nami do ka green sa mga humay na do ka nami bala. Anong buot ang balon sina? Ang umano nga ara dagatindog ang amay mo sa luyo patay na. Kag ang iyang mga patubas do katinggas, ina nga umayan may nag-interest, may naghisa. Okay. Na gusto kwaon, pero hindi aman makwa. Ay tuod. Na, oo. Okay. Sige. Bilang interesado sa duta. Himuon yung tanan nga maging iya, pero depende sa nabilin kung ato patay na. Tagiya. Okay. Sige. What else? Ari diri, madam, nagdamgo siya kuno madam, nga nakalakat siya sa luwas, sa gwa bala? Sa luwas ang pungsod? Sa iban nga lugar. Iban nga lugar. Oo. Ano kung ba nagdamgo ka nga nakalakat ka sa iban nga lugar, hindi ka gidya magpasaga-saga nga magwa. Kay luha lang to ang madangatan mo. Okay. So, do ka delikado mag-abroad? Delikado. May natabo na di doa pa lang sa kabulan, no? Why pa sa doa kabulan? Lakat sa Saudi. Abi man no natabo. Abot sa di bangkay na. So, why pa di kabot nakabot ng iya bangkay. Why pa gani sa duwa siguro kabulan to, patay. Ang damguya mo ni ang iyang nga bana ng ng Delby. Ang balan ko sa hindi ka maglakat. Kay mas mulain kung maglakat ka. Tungod sa kapigaduhon, ang pobreng inatay, lumarga. Tigado mo. Pag abot sa pilahan ka, isa ka bulan ka nga, ara na. Nagkumatos na to sa hospital, patay. Hindi mo yung nabili niya kaluluoy, kabataan. Okay. Nga, hindi kita magangad sa natawag na dolyar. Hindi kita magangad sa natawag na paglakat abroad. Kaya man, mayara yung paglakat mo mayo, mayara yung lakat mo nga kamatayon ng atubang mo, sinanlan, halong lang ta. Okay. Bombo Andrew. Yes, no? So, balibong buwan ti madugang na nagkikita Yes, for madugang kita. the interpretation sa mga damgo. For example,
So, madam, no, do ka mga pinasahipi nga mga damgo subong. For example, kung ikaw nagdamgo sang, Balangaw, bala akong rainbow, madam. So, ano na? Anong ba rainbow. Kung nagdamgo ka rainbow, no, iban sila yung gapati, ginaya nga, ay, may kadalagan ko ni. Ay, basi, madaog ko ni. Oo. Pero, hindi kita sila nga dapat, gidya nga, amo ginaitutok ka. Kaya bala mo ang rainbow, damo, o kulor. Kung ang itom nagpaibabaw, hindi manami, no? Pero kung ang blue nagpaibabaw, ara sa babaw, kag nabili ng iba nga kolor, inayapiyo ko nga makakwarta ka. Pero kung nagadamgo ka nga ang pink, ara sa babaw, kwa ka board, kapasar ka. Madam, paano kung nagdamgo ka kuno sang baboy nga na yon? Tapos? Amo lang nagdamgo ya, baboy nga na yon. Papamakot kung may ide. Kung nagadamgo ka sang baboy nga na yon, kung ikaw dalaga, basit pamataan ka nga wala tatay. Muon ka na yon. Muon ka na yon. Okay. Wow. Kung ikaw naman nanay, nga nagdamgo kasi na, sinanlan, kung di plangga ka man ang sambana mo, nga mangita ka pag-iniban. Okay. Sinanlan, kung nag-isip-isip ka, bago mo na imuon. Kami araya nga gayi mo lang, wala sa naisip kung ano ang madangata niya sa uli. Mayara nga, gadamgo kasi na, sa ngayon, nga may bana ka, basi na yun nun kapagid sa isa ka na butakal. Okay. Kinang kalma. Relax lang. Kaya may butakal ka na, madugang kapagid. Hindi na, isa lang. Okay. Sige. Andrew. Okay, no? Sige, balibong buwan na dugang pagid naton. So, madam, for example, di kong nagdalamguhanon, kadaya bisang, mga bituon, bala, madam? Stars. Bituon. Oo. Nahulog. Oh, for example, binahulog. Do shooting star, madam? Oo. Bilang naghulog ang falling star. May falling ginwish star, siya. Oo, may ginwish siya nga kabay pa magdaog ko sluto. Oo. Kabay pa makapasar ko sa board exam. Kabay pa nga makakwarta ko dako. Hindi man na ka ma-plastar kung hindi mo pagimudusan. Correct. Kaya kung nahulog na ng falling star yan, dapat magiyo ka. Hindi kaya nga magpa-amurwa tayo sa igad kaya nahulog sa imo atubang. Hindi, kinanlan, imudos ka para makuha mo kadalagan. Madami ari din, nagdamgo siya kuno San Termo. San Termo. San Termo, damgong isa katao San Termo. Oo. Diba, si may kamalamalahan eh. Sinong may May kamalamalahan? mga problema, sulod balay. Okay. Nga dapat niya mahibaluan. Kung nagdamgo ka duwende, madam? Ha? Mga duwende, yung damgo mo, mga duwende. Duwende. Kung nagdamgo ka naman duwende, no? May aras na ya duwende, ang unang balay mo may bungsod, no? May unod. May aras na yung malas pa lang ya gatag simuswerte. May aras na nga gulpi ka lang nagkayuhan. Daw blessing bla. Blessing, gali ng na iba niya nagambal nga, uy, basi ano na to? Nga ang gulpe sa manggranon, uy, sila kabalo, nga ang balay sa isa katao, kung may amo ina nga klase sang hindi ka makita, amo nang nag-aubay, amo nang naghatag sila kadalagan. Kung nagdamgo, kaya madam aswang. Ha? Ari di may nagdamgo siya kuno aswang. Hindi ko pa atag sinimo. Aswang. Madam, aswang. Iyagin damgo, madam, aswang. Kung nagadamgo ka nga ginakuot ka sa aswang, no? Hindi ina manami, no? Sa isa ka tawo nga nagadamgo nga ginakuot ka sa aswang. Kaya nga may arat tawo nagmahingabot sa kabuhi mo. Okay.
Dason, kung may ara man, no, nga gadamgo ka sang aswang, nga ginaano ka nga gusto ka pasyon gid, kinanlan, hindi kaya magpalayo nga sila nga malakat ka sa ibang nga lugar, may plano ka nga mabakasyon, alang-alang likawi anay. Okay. Sige. Kaya hindi man namin ang aswang damgo na, bisan ano pa, amo na nga damgo nga hindi gito na magpanya. Adlok ito sila. Kaya amo na yung kadelikado nga damgo. Madam, sila na sang tubig. Madam, lastly, may-ari diriho, nagka-problema, siya pangirida, iyabana. Ano, sindihan niya itong mga kandila? Kung nagapangirida, ang himo ba na? Tudloan ta lang kamo, ha? Ang pula, pagigugma na mo. Ang itom, konsyensya ho na sa. Kinanlan, ibutang mo langalan sang bana mo nga panulay, kagamo ng sindihan para magtarong ang utok kya. Pula kag itom. Pula kag itom. Para nga magbalik ang gugmaya sa imo. Pero hindi kayo manugin sa bana mo yung sindihan mo. Panulay ganyang buwait na. Okay. Anyway, Madam, no? Salamat, Gid, Madam Tari. Thank you so much. Bumbuan. Halong. Sige, Madam. Thank you, Gid. Nabatian naton, mga kabiran. Thank you, Bumbuan. Yes. Thank you, Bombo Andro. Bombo Andro. Bombo Andro, pero may tagi ka nalimtan. Pero Jackson hindi nagida. Tandaan mo gina, ma'am, ha? Tanan nga, nagapamati sa Bombo Radio, labi nagid sa Facebook, labi nagid sa estasyonan. May ugto sa inyo. Kabay nga ara kita sa mayong alawa sa inigidya nga year 2022. Kag ang hindi malambutan ni Madam, no, kag ni Bombo Andro. Hindi lang magkasubo. Ang number mo, Madam, lawaga gani. Ang number mo nga pwede ka nila matawagan. Ang number ko nga pwede nila matawagan, 0905-295-5083. 0905-295-5083. Amo na ang number ko nga active kaayo, no? Pero kung hindi ko kasabat sa inyo sa Facebook, hindi maglain ninyo buot. Kaya nga, si Madam nyo, ara sa Star Maker, kanta. Si Madam nyo, ara sa TikTok, nagasaot. Di wala at simpo si Madam, pero butangan ka na simpo. Ang inyo nga, ha? Okay, Madam, okay. Salamat. Ang inyo nga, Madam, sa kanginan, si Madam Tari, basta radyo. Number 1 sa Bacolod. Basta radyo, bombo. Salamat, Gid, Madam Tari. Sa subong naman iya nga Domingo, diri sa ato niya pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Bombo Andrew, ay nakita mi nabiling niya tiyempo. Standby na sa pagpangalagad sang gitara sa Bombo. May kaupod ninyo, si Bombo Daniel Lecciones. Sagyapon kami ang inyong mga alagad. Bombo France, Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Good morning, Philippines! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!